Nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi.
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties sini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuweba. Siling nila aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagid siyang iban. Buang ako. Pero layo pagid na siya patad. Ako isa lang ka normal nga tinuga nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako sa guyog sa mga sugal. Apang permigid ako nagapamati sa mga balita kag drama sang Bumbu Radio. Madamo ako siyang nahibalaan nga istorya. Kinarahan man ukon moderno. Kag kung maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahan na kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kakaroon, suguran ko na ang pagsaysay. One day, isa sa ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Te, ano dason imo baton si mo sildo nga baton? Suportahan ko nga kung ginikanan kag kung magdamo na nga akong kwarta, mabakal ko sang house and lot. Makibalo na siya magsabat sang matarong atan. Amo tuod. Ayo na siya kung amo eh. Kuray. Ano pagit imo iban nga buhaton? Mabakal ko sang auto kag mangita sang nubya. Dasan? Kung sabto niya ako, pangayon kong iya kamot sa iya ginikanan, kay mamalayi kami dayon. Nga sagad mo ko pamangkot daw, anong dumdum sa akon, buwang? Wala, naakig si Atan. Hindi ka kigroya, hindi gina piyo ka lang namon. Ano buhaton mo pagtapos na inyo kasal? Pagkatapos dalon ko siya sa amon yung kwarto. Ano dayon imo buhaton? Hindi na. Basiling-lingon ninyo kami. Sige na bla. Sugire ko sang inyo buhaton na. Baon ko sa sang iya nga bayo. Bra, kag sang iya nga pante. Ano dayon inyo buhaton? Kuhaon kong garter sang iya nga pante.
Imuhan ko, tirador. Tiradoron kong aeroplano nga nagalabay-labay sa amon balay. Halatan, nagbalik ang iya pagkabuang. To, no? Doktor, maayong adlaw. Oy, uray, ikaw gali? Oo, Dok. Maayo kay ari ka. Kay may ihambal ako sa imo. Oh, ano ina? May sugilanon nga nagalagaw. Nga ikaw kuno. Wala data nga, doktor. Naman. Kung mag-opera ka kuno, nagakabilin ang gunting sa sulod sang tiyan sang imo, pasyente. Ano? Bay, hindi mo tuuri na. Ako ang pinakamaayo nga doktor diri sa aton banwa. Wala ka makahibalo nga ginukuha ako sa Amerika kay nanamian sila sakon mag-opera. Kagkon may aragidman nga nagapakalain sakon, nahisa lang ina sila sakon. Ay, amugid, Dok. Pero, Dok, kung gusto ka, dulaon naton ang malain nga sugilanon sa imo. Inang sugilanon ba lang nga nagalagaw batok sa imo? Paano, Ray? Ako ang bahala. Salamat. Ako ang bahala, Dok. Pero, ikaw ang bahala sa tupa. 20 pesos. Oh. Mayo, Pedro sa suba. Linong di. Agdason. Nagapamunit ako sa haluan. Uy, may nabunit ako. Be. Aha! Duha ko it kabunit ang nakadakop sa... Duha ka dako nga haluan ba? Ay, abaw! Dako ba? Daw kalubay ka dalago eh. Ay, abaw! Daw kay bilog nga haluan na ako nabunit. Dala mo ni Pauli ah. Ipakita ko na sila. Piyo nga mabilib ni sila sa akon mo. Sa balay. Wala man si Lolo Morris. Wala man si Jalbina kag si Uling. Hamayo pa. Lutuon ko niyan doon kaluan nga nabunit ko. Dasan tawgon ko si Matan. Ipadayo ko siyang ako na nabunit nga dako-dako nga haluan. Pero hindi lang ko magpadayaw ah. Mapahambul ipik lang ko ah. Bawa, timing ganyan ginagda mo ko panyaga, King Koy ba? Wala pa si Chutagoy?
Wala man kami kanon, kag sudan. Nagutom na ko. Amo gali. Makaluluoy ka mga limatan. Anti, sige. Magulat ka lang diri ha. Kaya makuha ko sa aton masudan. Oo, Kingkoy Ang kuhaon ko. Among isa kahaluan nga akong ginsugba. Ibilhin ko na yung isa. Rason, mapatumba-tumba ako. Wag sa sina, makita ni mata na akong dalang haluan nga, perti ka dako. Rason, masiling pagid ako nga kuhaon ko pagid ang isa kahaluan. Sa sina, may isa siya kay duwagid kadalag ko nga haluan na nga ako nabunit. Ari na. Matan! Ari na, tunsudaan nga haluan, no? Mapatumba-tumba na ko, Ay! Agay! Natumba ako! Wala! Natumba ka? Angan natumba ka, Kingkoy man? Nakasandad ako! Wala! Nagtabog ang sudan! Wow! Kadako nga haluan ba? Amo ni siyang imo na bunit, Kingkoy? Oo, matan! Buwaw ka na ko dako kayo, no? Dali lang kayo puluton ko. Ay, hindi! Hindi na pagpuluta! Kay dirty na! Ulat ka lang! May makuha ko liwat sa sudan! Ari naman ko. May dala naman ko nga sudan. Dala ko pagit ang isa kaluan nga nabunit ko. Mapatumba-tumba naman ko para makita naman ni Matan kung daw ano kadako nga ako nabunit nga haluan. Ari na! Natumba naman ako! Oh! Natumba ka naman, Kingkoy! Nakasandad ako! Oh! Kadako sang nagtabog nga haluan ba? Duha ka bilog nga ako nabunit Matan mo! Baw ka na ko gali kayo? Oo, duha ka pa kabilog ang imo na dakpan, Kingkoy. Oo, duha na kabilog kag pertita na yung kadalag ko, Matan. Grabe ba? Unbelievable! Ano na unbelievable, Matan? Hindi ako makapati. Hindi ka magbati nga. Ako sinang nakadakop sa mo sinakatlalag ko nga isda. Pulito sinyo. Kap, mareklamo ako sa imo. Anong ireklamo mo, Alvina?
Ginakutso-kutso ako ni Buklan sa bugos nga barangay. Suno sa iya, Kap. Ako kuno, nakaagi na sa iya atubang. Kag nakaibalo ka naman, Kap, nga hindi na iya matuod. Wala siya huya sa pagsiling nga ako nakaagi na sa iya mga kamot. Ay, Kap, bisan si Buklan na lang ang isahanon nga lalaki sa kalibutan, hindi ko na yung magbalikin sa iya. Amo na, Kap, nga maakusar ako sang slander of deeds. Sobra nang ginahimo nga ininibuklan sa akon, Kap. Ay, nagailusyon siya siguro ay. Ako? Nakaagi sa iya kamot? I laugh only, Kap. Pabayilab la Albina, kay ipatawag ko si Tagoy. Ay, hindi, Kap. Mapasaka ako sa akusasyon nga mabayad siya danyos, bali 1,000,000. Ebo purti. Karon, ari na si Tagoy, Albina. Husayo na to ng inyo gamo nga duha. Ano nga gamo, Kap? Suno sa kay Alvina, ginakotso-kotso mo siya nga nakaagi ko na sa imo mga kamot. At tiho, Kap, matuod gid ba nga nakaagi na sa akon kamot? Kita mo, Kap? Kung di matuod, gid, nag-ako siya. Ay, Buklan, bisan mag-ano ka pa, hindi matuman ang imong ilusyon nga makaagi ako sa kamot mo. Tagoy, anong bot silingon sina? Ang budlay kay barikuson, Kap, ikadayon niya putak. Wala pa na sa gani makaibalo kung anong bot ko silingon. Kag para makaibalo ka barikuson, hindi ko ya mag-ilusyon nga mag-agi ka sa akong kamot. Never. Ay, na lang sira ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan na makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! It's Christmas season na mga kabombo. Kag basta gani lagawan ng paghahambalan, hindi gid madula sa destinasyon sang mga bakulod noon ang kilala nga Yoyoland Christmas Village sa 18th Street,
Bacolod City. Halos kada tuig, nagkalain-lain nga disenyong makita sa sini nga duog. Mapunugid ang mga mata sang bilog nga pamilya sa mga Christmas decorations and lights nga nagapalibot. Sa subong, syempre, yara ang Belen, Candyman, Angels, Santa Claus, pila ka mga Disney characters kag madamo nga iban pa nga nabutang sa atubang sang malapalasyo nga puloy-an. Dugangan pa sang matahom nga Christmas songs nga ginapabati samtang nagalibot kag naga-enjoy sa pagtanaw ang mga bisita. Initanan, libre nga makita bangod sang wala sang entrance fee. Pahanumdum lang sa pagsulod sa Yo-Yo Land Christmas Village, maghalong sa gihapon kag sundon ang health protocols kontra COVID. Enjoy mga kabombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral rason. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa
sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyo mga palangga namon nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sang nagligad, nag-attend kami ni Paulo sa kasal sang iya kaupod sa trabaho. Kag nakibot gid ako nga nakita ko didto si Madam Sally. Kag ginpakilala pa ini ni Paulo sa akon. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Paulo, is this your girlfriend? Yes, madam. Siya si Jasmine. Jasmine, meet Madam Sally. It's my pleasure to meet you, Madam Sally. Good to meet you, Jasmine. What a beautiful name. Bagay gid sa imo nga matahuman. Hindi gid man, Madam. No. You don't say that. When you are beautiful, you should be proud. Hindi bala, Paulo? Yes, madam. Amo na gani nga proud gid ako sa girlfriend ko. Kag gintanyag ko gid siya sa imo nga mabuligan mo. Oh yes. Naga-help gid ako sa mga tao na gusto magpa-help sa ila selves. Just tell me, Jasmine, kung sanong plano mo nga mag-travel dito. And I'm willing to help you. Paps, kanami gali kay Madam Sally, no? Oo, mams. Anong siling ko sa imo, ha? Mapos ginasaya palapitan. Kita mo, ha? Kadamo sa nagatumpok sa iya. Kag matuod gid nga madamo na siya sang nabuligan nga makakadto sa ibang nga lugar. Tourist man o kon working. Wow, ha? Kun amo, baskog siya, no? Oo, guro eh. Hindi ka man makapagwa tao kung wala ka damo nga pangilala mo. Amo na nga hindi na ta magdua-dua pa, mams. Saya ka na lang pabulig nga makalakat sa abroad. Gusto mo ako nga mag-ubra sa abroad? Kung luyag mo eh. Ako niya naghahatag ko nga daan sa mga koneksyon para sa imo kay ti. Basi bala magbagong pinsar mo, ha? Mamsi, don't worry, ha? Wala ko yung nagapamilit, ah. Mas gusto ko gani nga opdanay kita diri. Hindi ko katulog, Nagasulod sa pinsar ko. Ang natabo kagina. Do kadamo na gid sang tawo nga nagatulod sa akon nga magtrabaho sa abroad. Pati si Paulo. Daw excited gid kagina para sa akon nga makilala si Madam Sally. Kabalo ko. Bisan nga nagahambal siya nga hindi siya gusto nga magwa ako. Pero
nanamian man siya nga makalakat ako. Kay ti, mas dako ang kita ko. Ay, ano parang himuon ko man? Ma-abroad bala ako? Tuod ka? Nakilala mo si Madam Sally sa personal? Oo, Dayan. Nakibot gid gani ako nga nakita ko siya dito. Ay hala, Day, ipakilala man ko sa iya, bi. Ha? Kay balo ka bala? Nga bantog ina siya subong nga madamos ang nabuligan nga makagwa sa iban nga pungsod? Anay ka? Ang buot mo silingon. Nakabalita ka man sa natungod sa iya? Basta gani kung gusto mo nga maglakat sa abroad, kilala na siya. Kabalo ka naman. Basta sugid-sugid, dasig pa na maglapta sang sa ginaanunsya sa TV o kung radyo. Wow ha. Kung amo, hindi gali lahog-lahog nga madamo na siya sang nabuligan? Yes. Kag amo na inang sinyales nga ma-abroad ka naman. Ano? Oo. Kadamo na sang tawo nga nagatulod sa imo. Pati ganing tiya mo nga wala diri, nagahilabot pa sa imo. Nanawag gid, hindi bala? Kag karon, nakilala mo pa si Madam Sally. Buot silingon sina. Ang tsansa na gid nagatulod sa imo, agod nga mag-obra ka sa iban nga pungsod. Matuod ka, Dayan? Amo na ang buot silingon sinatanan? Kag ano pa, Abi Jasmine? Nagapalapit na sa imong oportunidad. Hindi na pagtugti nga makabuhi pa ini. Ay, pero Day, anay ka bala? Makikita bala kita kay Madam Sally nga ina? Upod kita nga mga isang bulig sa iya. Agod nga maka-apply sa iban nga pungsod. Okay? Tungod sa nagkalatabo, nakadesisyon ako nga mag-apply sa abroad. Nangita kami sang paagi ni Dayan nga makapakigkita kami kay Madam Sally kag sa bulig naman ni Paulo nga kalibin ko. Sa pagpadayon ko pagid. I love brewed coffee. Salamat man, Madam. Kay nanamian ka disang timpla nila. Amo inang isa sang pinakasikat nga coffee shop diri sa syudad. Of course, of course. Bisan ano pa nga timpla basta kape. I love it. I'm a coffee lover, you know. Regarding sa agin pamangkot ninyo na tungod sa pagtrabaho sa abroad, I think I can find a way para makasulod ka mo sa mga companies dito. Really, Madam? Ay, salamat gid, Madam, ha? Madam Sally, palagi kami magsala sa pagpalapit sa imo. Oh, well. Madamo man dira actually sa mga agencies nga mabulig sa inyo. But you know, I feel pity sa mga applicants. Tagod ka mahal sang placement fee. And I don't want that. No. Yes, Madam. That's true. Makagwa ka man tuod, pero ubos man ang kwarta mo. Oh, I don't want that. Naluya ko sa mga young ones para sa inyo. Nga gusto makabulig sa ila pamilya. Pero, gina-take advantage sa iban. I agree, madam. I agree. Well, for now, ang mahambal ko sa inyo, ihanda lang ninyong inyong mga papeles. Try to secure updated copies of your documents. Kaya mamangkot ako sa kilala ko kung ano nga mga openings dito. Oy, sige, Madam. Updated naman ang tanan namon nga mga important documents, Bag-o ko lang ini na pangkuha. Kag pating mga certificate ko bilang isa ka caregiver. Oh, really? Madam, mo kagit sang masudlan nga nursing homes dito. Really, Madam? Nakabati kasi na Jasmine? Madam,
nursing girlfriend ko. Makasulod man na yan siya sa mga ospital dito? Of course. Madamos ang hospitals dito eh. I'm sure Jasmine will be accepted. Ate, Mams, nakabati ka na? Thank you, gid madam ha. Pero gusto ko tani nga, off the night kami ni Dayan. Oh, no problem. We can fix that. But for now, we will have to wait, huh? I will just call you. So, I need to have your contact numbers. Madam, aring akong calling cards mo man kay Mamsi ko. Ari man ang akon, madam mo. Paulo, gusto ay ang desisyon natin na magpabuli kay Madam Sally? Nga man, hindi ka bala sold out sa iya? Hindi man. Pero natingala lang ako nga wala siya nag-istorya parte sa balayran. Suno sa nabatian ko ha. Nagasukot man siya pero hindi kita mo sinakadako. Kagang iban niya balayran, ginasukot na niya kung makatrabaho ka na dito. Amo bala. Abi ko anay kung wala siya sang ginapabaydan. Ati subong, himos ng pinsar ko Wala kita nagsala sa pagpalapit sa iya, Mams. Ang panahon nang nagpalakat, agad niya makakilalahay ka mo. Buot silingon, nagaog yun sa imong tanan. Agad niya makalakat ka sa ibang niya pungsod. Agad niya makatrabaho. Kag nalipay ako, nga ikaw ang nangin palaagyan, agad nga mahimo ini. Papsi, ini na ako magduha-duha pa. Of course. Ang kaayuhan mo lang ang priority ko. Thank you, Pops. Jess, wala pa bala makatawag sa imo si Madam Sally? Wala pa man. Ikaw ya? Wala man. Ay, hindi na ako makahulat Ako man. Daw na excited ako nga nakulbaan. Hindi na ko yan makahulat nga makapa-abroad. Para nga makabayo-bayo na kita sang coat, kag mga bunit. Pati gloves kag boots, Dayan. Amugid. Ay, dogi na imagine ko na nga nag-snow kag ara kita nga naghampang-hampang. Dayan? Na-check mo na ba lang Facebook ni Madam Sally? Ha? Wala man, Jasmine. Nga man? Maayo siguro. Siguro ho naton kung masaligan siya o kung hindi. Tsakto kagid, Jas. Ay, anay ka bala? Pangitaon naton ang account niya. Kag i-add ta siya nga mangin friend naton para nga maka-access man kita sa iya nga Facebook. Ano? Ipabukad mo sa ako ng account ni Madam Sally? Oo, Paps. Kasagad man sa imo maghimo sina hindi bala? Computer programmer ka daan? Ang buot mo silingon, ipahack mo sa ako ng account ni Madam Sally? Daw mo sina. Hindi pwede, how? Pwede man, pero nga ipahack mo gid siya. Pwede man nga i-add mo siya nga friend Ay, ginimo na namo ni Dayan pero kagapon pa to. Hulat lang basi busy lang siya. Daw hindi na kuya makahulat. Gusto ko mahibalaan ng party sa iya. Paano kung tawagan niya kami kag pa-apply yun? Kag wala pa maplastar ang akong pinsar tungod sa iya. Mamsi, abi hindi ka magsubong sina. Ipahangtang mo lang pinsar mo. Hindi ba lang nga nahambalan na nato nini? Ay, sige na bala. Hindi ka gidya maghatag sang ginapangayo ko, haw? Gusto ko man lang nga makasiguro na tungod sa iya. Hara naman nagkusmod ka naman. Ate, okay na. Sige na lang gani. Pero, Mamsi, hindi ka gin magpanugid sini bisan sa mga amiga mo, ha? Delikado ni bala.
Yay! Paps, thank you, gid ah. Hindi ko manugid ah. Kag samtang ginahimo mo ina, maloto ako sa paborito mo nga kansi. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong patuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. Bacolod. #1 Mas Paradyo Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka. Nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe! Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary.
Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Ginbisita ko si Redmark sa iya opisina, tungod siya ang mayor sa amon lugar. Kag-amo na lang ang akon kakibot, sang ginsugiran niya ako, nga naglakat si Ren sa Saudi, kag nagtrabaho siya dito sa sulod sang 5 ka tuig. Gani, nakaangkon ako sang interes nga masugilanon siya. Kagin pangabay ko si Redmark nga kontak ko niya ini sa pagpadayon ko. May kabulig na akong nakita na nagapalapit diri. Hey, salamat. Kay ginhatagan ako ni Redmark sang address ni Renz. Apang wala ko pamahambal si Renz. Kinahanglan nga mahambalanay gidanay kami. May kinahanglan ka? Mayong adlaw manang. Naghalin pa ako sa puod. Pwede ko bala mahambal si Mr. Dominador? Importante lang kinahanglan ko sa iya. May appointment ka sa iya? Wala. Sa diin bala pwede makakuha sang appointment? Sa iya asawa, kay Mrs. Sulis. May nag-abot nga salakyan. Kag nanaog ang isa ka babae. Nang? Siya ba lang asawa ni Mr. Dominador? Oo. Ate, sige, sugataon ko siya. Ma'am, good morning. Yes? Ako gali si Pearl. Kilala ko sang bana mo. Mahimo ba lang makahambal ko siya? Importante lang gid ganing kinahanglan ko sa iya. Hindi pwede. Nagapangabay ako, ma'am. Madali lang ako. Importante lang ang ako ni hambal sa iya. Okay. Magsunod ka sa akon. Salamat gid, ma'am. Na-stroke ang akong bana sa nagligad lang nga tuig. Ganing iyation, halos ara sa hiligdaan. Amo gali, ma'am. Dali, magsulod ka. Si Mr. Dominador. Nagahigda siya sa kama. Pa, may bisita ka. Si Pearl. Kilala niya ako. Makita ko sa iya mga mata. May hambal siya kuno sa imo. Sige. Bayaan ko anay kamo sa makadali. Hindi na ako magpaligoy-ligoy pa, Mr. Dominador. Dala ko ng personal nga cheque bilang bayad ko sa imo nga kantidad. Sa kantidad nga ginpaula mo sa akon. Are, ibutang ko ini sa ulunan mo. Nakahibalo ako nga wala sa aton hinambalan nga bayaran ko ang kwarta.
Pero, amoy ng plano ko sadto pa. Ginkabig ko nga utang ang tanan sa imo. Kag nahibalaan ko na ang matuod. Wala sang kasal nga natabo kay Renz kag kay Risa. Gintuntun mo ako. 5 ka tuig ang ginkawat ninyo sa amon ni Renz. 5 ka tuig ang ginkawat ninyo sa amon sang anak mo. Pero, hindi ko lang ikaw mabasol eh. Ginbasol ko man ang akon kaugalingon. Bangod nga nagpati ako sa imo. Ginbatas ko nga hindi ako magpakita kay Renz. Bisan pa nga nakahibalo ang Diyos. Nga amo ina ang gusto ko nga buhatan. Apang sa baylo, nagtuman ako sang aton kasugtanan. Akig ako sa imo. Kag wala ako makahibalo kung ano ang kabutigan na ginsugid mo kay Renz. Kag amo inang rason nga ginpalayuan niya ako. Bisan pa nga wala siya makasal kay Risa. Apang nakahibalo ako sina kung mahambal ko na siya. Kag sakay gayunan nga ini, hindi mo na kami mabulag nga duha. Hindi ka gusto? Pero buhaton ko ina. Kag wala ka na sang mahimo pa. Ginatapos ko na ang aton kasugtanan nga duha, Mr. Dominador. Gani ginabalik ko na sa imong kwarta nga ginhulam ko sa imo. Pati ang saka, tira ka na. Sang natukiban ko, nga ginbutigan lang gali ako sa ngamay ni Renz, nagpamatod ako nga magkadto sa ilabalay, agud nga iuli ang kwarta nga ginhatag sa ako nga kapital sa akong negosyo. Dala na ang saka, kagilayon man ako nga nagwa sa iya kwarto sa pagpadayon ko. Oh, iha? Mapauli ka na? Magpangapi ka, anay. Hindi na lang, ma'am. Sa pila na lang kaadlaw, Mayong adlaw, pwede ko pala mahambal si Renzo? Nagwa siya, ma'am? Sa din siya nagkadto? Nakita ko siya nga nagsulod sa men's room. Sa din ba lang inyo ladies room? Sunda lang ang pasilyo ngayon na, ma'am, ho? Sige. Salamat, Ay, kadtuan ko siya sa men's room, Bahala na kung maaki siya sa akon o kung hindi. Nagakinahanglan sang bagong painting ang room ni. Hindi. Do sa makita ko pang dagway ni Pearl sa espiho nga ginatubang ko. Nga hindi mo ako pagpahuayon, Pearl. Nga! Tapos ka na? Mahibo bala kita nga makasugilanon? Pearl? Ikaw? Ikaw ang nakita ko sa espiho? Ako, Renz. Ano kinahanglan mo? Akig ka? Wala ka bala malipay nga makita ako? Nahidlaw ako sa imo, Renz.
Hindi ako pagtanduga. Renz, I miss you. Sorry. Wala ko sa nabatyagan nga mo sila. Hindi ako magpate. Nga angari ka. Para makita ka. Nakita mo na ako. Gani makahalin ka na. Ay, may tao gali sa isa ka cubicle. Sorry. Ila ko aning perta. Nga ginlak mong pirta. Basi may masulod. Buksi na. Makahulat sila sa gwa, Renz. Hindi ako maluyag na maisturbo kita. Gintunto ako sang amay mo, Renz. Ang sala ko lang, kay wala ko anay ginhibalo kung matuod o kung hindi ang ginsiling niya. Renz, mahal mo pa bala ako? Ano? Ginpamamkot mo pa sa akon kung mahal ko ikaw? Nagbuang ka na ba na? Hindi na ikaw ang pearl nga ginhigugma ko sadto. Anong buot mo silingon? Nakaibalo ako kung ano ka na, Pearl. Isa ikaw kasalawahan. Wala ka sang matarong. Parang mausikan ko sa akong tion. Naghinulsul ako kung nga ang ginhigugma ko ikaw sadto pa. Apa nga Hindi ka na magpakuno-kuno pa. Kanamol sang dawong mo nga magpakita ka pa sa akon. Wala akong sang sala sa imo. Magluwas lang sang akon pagpati sa ginasiling sang amay mo. Apang kun paminsaron, gid. May sala ka man. Bangod nga wala ka man nagpakasal kay Risa. Pero wala ka nagpakita sa akon. Nagkadto ka sa Saudi, Renz. 1 milyon. 1 milyon, Pearl. Ginbaylo mo ako sa 1 milyon? Nawong kwarta ka gid matuod. Ginsaligan ko ikaw. Ginrespeto kong pagkatao mo. Apang hindi ko gali dapat nga buhaton na to. Hindi gali. Matuod gid gali nga nawong kwarta ka. Wala ko ikaw ginbaylo sa kwarta. Wala ka lang makahangop, Prince. Nakahangop ako. Nakahangop na ako. Nga hindi ko ikaw dapat nga higugmaon kag respetuhon. Wala ka sang pulos nga babae. Gani, pwede ka na maglayas. Layas na! Naghambal si papa mo nga may kanser si Risa. Gani nga nagpasugot ka nga magpakasal sa iya. Apang anay ka? Wala ba na sang kanser si Risa? Ikaw ang may kanser. Kanser sa utok. Dira ka na. Walat anay, Renz. Hindi pagbutungan akong pulo. Mahal ini. Nakahibalo ako. Apang nagsiling si papa mo nga may kanser si Risa. Ginpangabay niya ako, Renz, nga magpaumod na lang. Kag bilang konsolasyon, buligan niya ako sa ako negosyo, Renz. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasud-an sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkey Radio Bacolod Philippine Standard Time, punto alas 5 ng takna sa hapon, may hapon mga kabombo Negros Occidental, sunod sa Bacolod kag Western Visayas. Nagaplag ng Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Miyerkules Nobyembre 16, tuig 2022. Kagkaroon sa ato sa ring Christmas Countdown. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas Countdown, may nabilin 39 dias na lang, Pasko na mga kabombol. Ito na kita sa ato sa ring mga headlines. Isa ka Scout Ranger patay, 3 kiban pa nga persona pilason sa magtiruhay ang soldado kag customer sa isa ka bar sa Barangay Singkang Airport. Kay nasa ang kagahon, inaway, nagsugod lang sa one battle. Napatay nga si Private First Class sa Edmark Iwaya, nagikan sa 94th Infantry Battalion sang Philippine Army, nagkuha sang year-end bonus sa Bacolod kahapon antes nagluntad ang komosyon sa bar. Assistant City Engineer sang Bacolod nagpasalig nga matamato nakuha ang construction waste materials nga gintambak sa oval sang Bacolod City National High School. Kaso sang kolera sa Bacolod nagsaka na sa 21. Manog baligya sang isda sa Bacolod aminado nga jutay ang supply apang jutay man ang nagabakal. 3 ka empleyado sang Office of the Provincial Agriculturist gindagdagan sang preventive suspension bangod sa pagbaton sang under-specified grain dryers. Mga kabombo, kagkaroon dito na kita sa madetalye sa aton sa ring nga mabalita. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kaga ko naman si Bombo Pon si Espino. Patay ang isa ka Scout Ranger matapos gintiro sang isa sa mga customer sa bahin sang Tulips Resto Bar sa Lacson Extension sa Purok Hollow Block sa Barangay Singkang Airport Ciudad sa Bacolod. Kay inasang kaagahon ginkilala ang biktima kay Private First Class sa Edmark Iwayan, 26 anyos, residente sang Barangay Balintawak sa siyudad sang Escalante. Sino kay Raquel Rizoma ang manager sang Tulips Resto Bar. Alas 4 ang takna kahapon sang hapon nag-inom-inom na sa nasabit nga bar kanay Iwayan kag upod siri nga si Private First Class Jobert Villagracia, 29 anyos, sa Barangay Hinulingan sa Moises Padilla. Kaupod man na day Iwayan ang tag-iya sang bar nga si Jobert Vizem sang nga anay soldado. Suno kay Rizoma ginseraduhan man sang mga iniaportahan kag bintana bangod sila manang ang nagainom. Pasado alauna ang takna kay nasang kagahon nagpadulong sa bar ang grupo ni Ulysses Karampatan nga isa ka bank accountant kag nagayo man nga mainom sa one bottle kag nagpasugot man si Vizem nga tag-iya sang bar. Makaligad ang pila ka minutos na kayo liwat sa Karampatan nga mainimom o kon nga mainom pasang one bottle apang wala sang
wala na nagpasugot si Visem. Suno sa manager nga naggabot sang armas si Karampatan kung sariin nag-react man ang biktima nga si Iwayan kag didto na nagbaylohan na isang luthang naigo si Iwayan sa ulo kay iban nga bahin sang lawas nga nagresulta sang iya kamatayon. Nakabalo si Iwayan antes inigibawian sa kabuhi apang sa abagalang naigo si Karampatana. Napilasan man sa Visem Villagracia kay isa ka upod ni Karampatana. Si Karampatana ang naka-hospital arrest sa karon. Nag-close man nakagisarado man naman nila tapos ipasugtan Jobert na mo naubos na to ilalim nagayo pagid sila nga mawan bato tiyang tagiya hindi na magpasugo mo na nga daw naglain buot nila bala kay lang alas 2 naman mo closing na kan sang nag-bail out na sa sang dire na sa dapit sa may nagbunot sa sang postelya wala man kay golpe lang man to siya nagpagawa sang tapos nag-react man tong isa karon. Ang kabahin sa pagpahig ni Raquel Rizumang, manager sang Tulips Resto Bar, si Iwayan ang assign sa 94th Infantry Battalion sa Cabancalan City. Samtang ginpahayag sa station commander sa Bacolod Police Station 8 nga ginahulat na lang ang pamilya sa biktima nga si PFC Edmark Iwayan nga makuha ang bangkay sini. Suno kay Police Major Jury Puerto antes pa natabo ang insidente, nagpadulong si Iwayan sa syudad sa Bacolod kaupod ang body sini nga si PFC Jobert Villagracia agud magkuha sang bonus. Matapos nga makakuha sang bonus, nagpadulong ang mga ini sa resto bar sang amigo sini nga si Jobert Visem nga anay katapo man sang army. Samtang nagainom-inom ang mga ini, nagsulod man ang grupo sang suspect nga si Ulysses Karampatana nga isa ka bank accountant agud mag-inom. Nagpangayo ang mga ini sang last order apang wala nagpasugot ang tag-iya kung sa di nagluntad naman ang pagbaisay kang nagabot sang armas luthang si Karampatana. Rason nga nagluntad ang pagbayluhan ay sang luthang nagikan sa grupo ni Karampatana kag Iwayan. Naigo si Iwayan sa ulo kag iban nga bahin sang lawas nga nagresulta sa iyang kamatayon. Nakabalo si Iwayan antes inigin bawian sang kabuhi apang sa abaga lamang naigo si Karampatana. Na-recover sa crime scene ang 11 ka fire cartridge sang 9mm, 5 ka cartridge sang 45 caliber, 5 ka deformed slug kag isa ka 45 pistol nga may serial number nga 01596 AFP. Wala naman na-recover ang armas sang suspect kag ginalantaw nga mahimo na dala na sa mga grupo sini nga kaupod sa pag-inom sa bar. Ang mga nasamaran ang gindala sa ospital samtang ang suspect ang ginpaidalom sa hospital arrest. Sa tion nga mag-contact na ang pamilya sang biktima pasakaan sang kaso ang suspect paagi sa inquest proceedings. Si Karampatana ang pasakaan sang kaso bangod ini ang una nga nagabot sang armas luthang. Si Iwayan ang kabahin sang 94th Infantry Battalion kag na-assign sa Cabancalan City kag nangin kabahin man ini sang augmentation force sang Philippine Army sa nagluntad nga encounter si Mamaylan City sa nakaligad nga binulan. 5 ka empty shells ng 45, 11 sa caliber 9mm. Para subong sa hospital sa Bamsi, so under hospital arrest siya, may mga polis punta dito kabantay. So kung makakontak sa pamilya sa napatay ni, ikasuhan pa na siya through inquest proceeding. Nabatian si Police Major Jory Puerto ang station commander sa Bacolod Police Station 8. Sa iban paginaton sa nga mabalita, nagpasalig ang Assistant City Engineer sa Bacolod nga matamato na sang mainikuha ang construction waste materials nga gintambak sa school oval sa Bacolod City National High School. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Engineer Leuben Sibalyo sa bangod sa balain nga panahon wala sang mga inigilon makuha ang mga construction waste materials nga natambak sa oval sa nasabit nga eskwelahan bangod kung nagapadayon ang pag-ulan na mahumok ang duta mahimo nga magguot ang mga truck nga gingamit sa maininga. Sa Roque Sibalyos, ginulat na lamang nila nga mag-init kag mag-ayo ang panahon na agod nga mapadayon operasyon sa pagkuha sang mga gintambak nga mga construction waste materials sa oval sa Bacolod City National High School. Nagpasalig man ini nga sige-sigihon ang pagkuha sang gintambak tubtob nga maubos kag magamit na sa eskwelahan ang school oval. Gipayagban sini nga nakabaton o kung nagakabaton man naman sila sa sulat gikan sa Bacolod City National High School angot sa concern. Ginabanta sa Assistant City Engineer nga duha ka bulan antes maubos hakot ang construction waste materials sa bahin sang Bacolod City National High School oval.
Tanganan namon the proposal siguro nga i-develop pagid siya nga into oval bala. Pamanagaling sa approval man ni Mayor Kato da. Actually ang inada siya nga area gin ano man gina mo gin ang una gina before pagid nga wala na da mga building. So, ang proposal ginada is do sports complex. Galing kay tungod sa mga senior high building nga nagtululubo do gid tinguhan tagid. Gani nagnami ang simpo subong do nakabulubuilo kami. Kaya actually makita man nato sige-sige kami operate. Ang kamay sa pagpahayag ni Engineer Leuben Sibalyo sa Assistant City Engineer sang siyudad sang Bacolod. Nagsaka na sa 21 ang kaso sang kolera sa siyudad sa Bacolod. Santo sa data ang gin-record humalin sang Setyembre 1 tubtob Nobyembre 12 ang ginpagawa sa Bacolod City Health Office. Santo sa data sa 61 ka barangay sa siyudad sa Bacolod, ang barangay Banago ang may pinakamadamo nga nagdangat na sa anom. Samtang ang barangay Alihis nga nagdeklarar sang outbreak sa Tinalikdan, ang mayara sang 3 samtang ang barangay Granada, barangay Mandalagan, Handumanan kag Sumag ang may tagduha ka kaso. May na-record man nga kaso sa barangays 40, Bata, Mansilingan kag Tangob. Sang damlag lang ginulugan sang klorin ang mga bubon sa Purok Luhod-Luhod sa barangay Mandalagan matapos nga may na-record nga kaso sang kolera. Ginabisuhan sang City Health Office ang publiko nga magkuha sang ginainom nga tubig nagikan sa refilling stations nga may updated nga bacteriological monitoring. Aminado ang manabaligya sang isda sa Burgos Public Market nga mahina ang baklanay sang isda kag jutay man ang supply sini sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Jared Sopedente. Mahal ang presyo sang isda apang jutay man lang ang nagabakal. Suno kay Sopedente sugod sang nagpandemic nagjutay na ang supply sang isda. Sunod diri bangod sa bahin sang kamahal sa presyo sang isda madugay man maubos ang 3 ka banyera nga ila ginakuha sa Palapala kon sa diin ginabagsakan sang isda nga ila nga nagikan sa banwa sa Inubaan. So sa first vendor, makita nga jutay supply. Bangod wala sang senior nga nagdungka sa bagsakan. Gipagman sa nga may nagsulod man nga mga imported nga isda apang medyo pasar na sa tiyon nga mabaton sa maininga. Sa karon ang presyo sang marot o kon kalunggong era sa 200 pesos kada kilo kon gamay 240 pesos tubtob sa 250 pesos. Ang panit ang mabakal sa 240 kada kilo, ang bangros 200 kada kilo, lagaw 350 kada kilo kag 380 pesos naman kada kilo ang salmonite. Sa sa Palapala nang ginagawa sa may Ayala Palapala dos damo man may pwede makuto ako sa iban man sa tulingan ni dagko lang sa amo nang ginatawag namon di panit ga sa adutayon guro isda subong yan tigtatlo na lang ay do hindi ka makapaubos bala tigtatlo tatlo duwa ka daw mapaubos mong isda bakal dutay na lang. Kamay sa pahayag ni Jared Sopedente ang face vendor sa Burgos Public Market. Welcome sa presidente sang Progressive Alliance of Capital Employees ang performance-based bonus. Kagagin kumpirmar man sini nga hindi na paghihatag ang incentive benefit for exemplary services santo sa memorandum sang Commission on Audit. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Ranelo Lastiere, ang performance-based bonus ang nakadepende sa performance kag sa salary grades sang kada empleyado bilang isa ka components para sa extra bonus nga igahatag sa capital workers sa madason nga bulan. Suno kay Lastiere ang ini nga bonus ang mangin paborable lamang sa may matag-as nga salary grade kag ang makaluluoy naman ang may manubo nga salary grade. Nadesisyon na naman sang gobernador sang probinsya nga hindi na paghatag ang incentive benefit for exemplary services matapos nga mabaton ang notice of disallowance or audit information memorandum nagikan sa Commission on Audit. Samtang ang extra bonus naman ang pagkatumuron pa sang probinsya kag kalakip sa components sini ang collective negotiation agreement kag performance enhancement incentive. Samtang ipahayag man sang PACE nga sa na matapos ang Nobyembre 15, mabato na sa mga government employees ang ginalauman nga 13-month pay kag ang duga ka 5,000 pesos kada isa santo man sa ginanunsya sa Department of Budget and Management. Ang 13-month pay ang ginabugusan sa isa ka bulan nga sweldo sa mga empleyado. Ang PB, which is the performance-based bonus, ginatanaw iniya sa aton nga union, which is other sources of benefit. Pero sa pagpanaw sa pag-research naton nga Bumberlin, ang aton nga PBB is based on the salary grade, no, and the performance of our employee. Tanaw naton na Bumberlin, no, this although this will benefit the employee, this kind of bonus is more favorable to those who have higher salary.
Nabatian si Ranilo Lastiere, ang presidente sang Progressive Alliance of Capital Employees o CONPACE. Ginpedalom ang pila ka mga empleyado sa Office of the Provincial Agriculture sa kon ang OPA sa probinsya sa Negros Occidental sa 60 ka adlaw nga preventive suspension bagod sa ginaligar nga pagbaton sang underspecified grain dryers suno sa pinuno sa Provincial Legal Office. Ang mga ginpapanugan sa preventive suspension mo sa Engineer Jimbo Garzula, Engineer German Herman Bihay, kag Engineer Armin Elias Siocon, kag nag-take effect ini sang Lunes. Sunod kay Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nilias, ginpapanugan ang ini sa preventive suspension bangod sa pagbaton sa ini sang grain dryers nga wala na santo sa specification sa apang hindi na ang mga ini makadumdum sa presyo. Sunod kay Nilias, under specified grain dryer nga ginbakal sang 2017 apang may late delivery sa iban nga mga parts siningi subong nga tuig. Bangod ang kaso nga gipasaka nga grave misconduct mayara ini sa preventive suspension sa sulod sa 60 ka adlaw agud nga maproteksyonan ang mga witnesses kag maebidensya gikan sa tampering. Madumduman nga si Garzula kagabihay kaupo nagtato kay iban pa nga empleyado ang OPA ang gipadalaman sadto sa 60 dias nga preventive suspension para sa grave misconduct nga may kangtanan sa ginaligar nga hindi uhuso nga paggamit sang propiedad sang gobyerno kasunod sa pag-inom samtang yara sa official travel sa Victoria City sang Hulyo 15 tuig 2022. Yes sir, meron siya additional case, no? Dugay naman niya siya, gali medyo technical lang din. So, ginag-verify, ginanamon ng records na before kami magdagdag sa formal charge. This concerns grain dryers, balahaw, na gin-receive nila nga under spec. Tapos, at the same time, nag-move kami sila for the payment. Si Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nilias. Ginapreparar na sa pamunuan sang Bureau of Fire Protection Regional Office 6 ang Oplan paalala iwas paputok kasunod sa nagilapit nga Yuletide season kapag sugata sang bag-ong tuig. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Fire Chief Superintendent Jerry Candido, Regional Director sang BFP Regional Office 6, ang Oplan paalala iwas paputok nga kampanya sang BFP ang naangot man sa programa sang Estados Unidos kaga nagadugang lang ang ahensya. Suno kay Candido, ang ahensya mayara na sa nakahanda nga nagkalain-lain nga programa kada tuig, apang ang mga regional directors ang ginahatagan sang ligwa agod nga makadugang sang hindi monotonous nga mga aktibidad. Sa karon ang BFP 6 ang nagadihon sa mga unique o kon hindi nakaandan nga mga aktibidad agod nga makakuha sang atensyon sa mga pumuluyo, apang ginasiguro sa gihapon ang pag-emphasize ang exit drill into home o kon e-death bangod hindi malipod kag manigar nga ang kalayo matuhaw sa gihapon apisar sa mabasko nga mga kampanya ang ginapatigayon sang ahensya agod nga malikawan ang sunog kag bangod man sa teknolohiya. Suno kay Candido, bangod sa ginaubra para sa economic development mayara sang tsansa nga magluntad ang sunog bangod man sa mga ginagamit nga teknolohiya. Ganito man kay importante ang mga programa ginapatigayon sang ahensya sa pagsalbar sang kabuhi, ilabi na nga magluntad ang sunog. We are preparing, no, against among kampanya sa Oplan Paalaala. And Oplan iwas paputok, of course, of Paalaala Christmas season. And Oplan iwas paputok, of course, sa pagsugaraw na ito sa bagong tuig. Ang aton Oplan iwas paputok, this is always in line with the program of the UX. And ginagadugang lang kami, no. Nabatian si BFP Region 6 Director Fire Chief Superintendent Jerry Candido. Duha ka madalagko nga award sa nakuha sa Bureau of Fire Protection Region 6 kag isa na diri ang pagpanguna nagikan sa 17 ka rehiyon sa Pilipinas. Nakuha ni BFP 6 Regional Director Chief Superintendent Jerry Candido ang topmost award sa Oplan Digtas sa Pamenan Online 2022 sa third quarter Agency Performance Planning and Review conference nga ginhiwat sa Sierra Resort sa Lipayaw, Dawin, Negros Oriental makaligad sa Nobyembre 7. Nakuha man sa BFP 6 ang award bilang top 3 most active regional public information unit. Suno kay Candido, kung madamo sang tumalanaw, madamo man sang makaibalo sa ilang fire prevention campaign. Kaya gini ang rason kung nga ilan nakuha ang manasambit nga awards. Dako man ang kalipay sang mga ini sang nakuha ang top 1 nga spot. Ilaman ginatagan sang oras ang pag-inganyo sa makatawhan nga makikisa sa ilang mga programa. Ang una ang sa may most active public information office. Yes. A unit. And we are in top 3 and then sa top 1 kami sa amon nga prevention nga show nga program Oplan Ligtas sa Pamayanan online. For the more viewers that you can have,
the more you can share the fire prevention campaign sa Bureau of Fire, more lives ang masave nimo. Ang kabahin sang pagpahayag ni BFP Region 6 Director Fire Chief Superintendent Jerry Candido. Kag sa katapusan nga balita, masobra 300,000 pesos nga balor sa illegal nga droga ang na-recover sa mga kapulisan nagikan sa high-value individual sa ginpatigayon nga bypass operation sang City Drug Enforcement Unit Bacolod City Police Office sa Purok Ilak, Barangay 1, Bacolod City. Ginkilala ang subject person kay Lina Mabunay alias Love, 33 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar. Nakuha sa panginakop siniyang 17 ka transparent plastic sachet sa suspected Cebu, kag ginabanta nga nagabugat sang 51 gramos kag standard drug price nga 346,000 pesos. Nakaunong si Mabunay sa karon sa custodial facility sa BCPO Police Station 2, kag nagapangatubang sang kaso nga paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon, mga kabombo. Antes pa man, ato na panabalikan ang mga headlines. Isa ka Scout Ranger patay, 3 kay banpang persona pilason matapos magtiruhay sa ang soldado kag ang customer sa isa ka bar sa Barangay Singkang Airport kay nasa ang kagahon. Inaway, nagsugod lang sa one battle. Napatay nga si Private First Class sa Edmark Iwaya nagikan sa 94th Infantry Battalion sa Philippine Army. Nagkuha sang year-end bonus sa Bacolod kahapon antes nagluntad ang komosyon sa bar. Assistant City Engineer sa Bacolod nagpasalig nga matamaton na kuha ang construction waste materials nga gintambak sa oval sa Bacolod City National High School. Kaso sang kolera sa Bacolod nagsaka na sa 21. Manog baligya sang isda sa Bacolod aminado nga jutay ang supply apang jutay man ang nagabakal. 3 ka empleyado sang Office of the Provincial Agriculturist gindagdagan sang preventive suspension bangod sa pagbaton sang under-specified grain dryers. Mga kabombo, inyor batian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Miyerkules sa petsa 16 sa bahin sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, mga Kasar Nation, may 39 dias na lang nabilin. Pasko na. Standby na sa Bombo Report sa afternoon edition. Opo sa kay Bombo Dennis Rubica. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagakuruman si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa upo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Kag sa ato sa nga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo Confidential Fund. Ginadibatihan sa Senado, confidential fund nga ginapangayo sa ngaton Vice Presidente nga mo man ang nagapungko nga Defense Secretary. 500 milyones ka pesos tuman kadako si parado nga pundo nga ginapangayo sa malapit sa 700 milyones ka pesos nga pundo nga ginaprubahan sang Senado. Ano kuno ang paggagamitan sini sang aton Defense Secretary nga mo man ang aton Vice Presidente? Sa pagibalo sa mga kakulangan sa mga bulutuan, hindi na kinahanglan ang tuman kadako nga confidential fund. Kaysa iya gani mismo opisina, pundo sobra 200% ang ginsaka. Kung ikumparar sa nagligad nga administrasyon, nga ang pundo sa opisina sa Vice Presidente, wala gani makalabot sa 1 bilyon. May isa ka senador ang nagdepensa. Pasugta na lang ang ginapangayo ni Sara. Kay tungod sa pinakamataas nga posisyon sa gobyerno, siya nagapangaduha. Gani nagakadapat lang nga suportahan siya. Amo lang ina ang iya mahambal. Bangod hindi man mapangapinan pundo nga ginangasal. Confidential fund nga hindi mo man mahibalaan kundi ingin magakadto ang iya paggagastuhan. Ang ini nga pangunahuna ang pananawan ang ginpadala ni Leo Digario Bermudez, sang Talisay City, Negros Occidental. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet,
Ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories. Sa talikong Christmas countdown, ng 39 días lang nga ang nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Welcome na kayo ng pagbabalagad sa Patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Merkules edition sa Patutunan petsa 16 sa bulan niya sa Nobyembre. Masako-sako na magutok-utok na ito sumadalon sa palibot niya sa sulad sa Bacolod. Inagpuli na sa aton nga mga trabahante, ibuhi na sa aton sining nga mga estudyante. Ano mga balita nga aton kapatamol, balita nga aton ni Balon, balita nga aton tutukan sining nga palagad siya pratuntunan, sa aton sining mga nagapaunaya nga mga balita lokal, isa ka baby butanding na rescue, matapos ini nga makasulod niya sa isa katangkupan na kunpunot, na iya sa baybayon sa barangay Banago. Samtang isa naman niya ka Danish National ang nagwild, nagpahangkat sang away sa puliso dito iya sa may syudad sang San Carlos. Sa aton mga balita iya sa palibot sang pungsod balita nasyonal, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos nagtulak na para iya magtambong sa APEC Summit o Asia Pacific Economic Conference Summit mga kebanan. Kag suspendido nga Bucor Chief si General Gerald Bantag mahimo nga magapangatubang pagid sa isa ka kaso matapos nga natukiban ang pagkutkot o kon pagkwari sa sulod ya sa compound sa New Bilibid Prison nga wala sang may nagkaigo nga permiso gikan iya sa mga insya sang gobyerno. Sa balita nato niya gikan sa luwas mga kaibigan, ang G7 kag NATO leaders nagasapol karon kasunod sa pag-igo sa Russian-made missile dito iya sa Eastern Poland nga nagtugas ang pagkapatay sang duwa iya ka mga persona. Manang mga balita nga aton kapatang mo, balita nga aton talakayon sining nga po palagad siya Patutunan Bombo Report sa afternoon edition. 32 minutos na nakaligad yung stock na nga alas 5 sapon. This time mo na ito report ibong Cherry Grace Santillan ang ining pagka-rescue sining isa ka baby botanding. Ano bilang masamin niya makita bilang kung sa endangered species ni siya mo. Ginaproteksyonan siya sa aton laye. Hindi mo siya pwede madakop, hindi mo siya pwede kuwas na dagat, hindi mo siya pwede maihaw, hindi pwede mabaligya. Kay protected sila kay makabig sa mga endangered species na ginakuanig na preserve ng ila sining species kaya pinagdutay naman sila. Daw first ni ding sining tuig bala mo. Daw first ni nga tabo diri sa Negros nga may nakitaan o kung may nakasulod nga
nga butanding, si gamay pa ni guro guro tuig lang edad sila nga nakasulod sa kwano sa punot o tangkupan adres baybayon niya sa barangay Banago. Kabalo kay ni mga kaangay siling butanding kuan sila mo abot kung damo subong hipon, isa ni sila kaon la hipon mo kung tighilipon, abo damo kasi ning makuan sa iban nga mga lugar kung tighilipon la damo sini kay mo na ginamag nila ang hipon mo nang gina isa sa paborito lang nga gina kaon nakasulod ginigina sa isa ka punutan dira sa may barangay Banago ti may man kay kuan gin-rescue man sa mga isda kag Coast Guard, ginabuyan pagwa sa tangkupan para makabalik sa iya natural nga habitat. Kag pirapigid ka mabalita, madulong ni Bombo Cherry's Grace Santillan sa patrol. Bombo Cherry, mayong hapon kamin. Yes, Bombo Dennis, mayong hapon te magulugal umon nga hapon diri sa syudad sang Bacolod. Bombo Dennis, superte ang hangin diri kag kadulom sang kalangitan. Te ang traffic, te amo Japon, Bombo Dennis, te kung rush hour, perte gidya ka traffic mapadulong man sang norte o kon sur nga bahin sang aton nga syudad. So sa karon magpauli diri ba nga mga empleyado, mga estudyante, magdala gid sang payong o kon magpuli na hingagaw. Kay perte gid diri ka hangin kag galom, Bombo Dennis. May posibilidad di ba to pa ang ulan sini nga kapunanon? Yes, Bombo Dennis, kadako gid sang posibilidad nga magtupa ini ako na maulan karon, Bombo Dennis, kay subong palaga pulo pa nalithin na tiga pabatsyag ng ulan, Bombo Dennis. Sige, sa mga auto naton nga ara pa sa mga merkado pati 20 lang mga ginikana natong lin sa trabaho gapit sa merkado para mamalaklong para pala niya punon panhilimuson ti dapat magluy ngagaw na sila para balik man sila tagsakpulian before tupa ang ulan kaya tumupa karang ulan ti mulo trasara Manila bantay sa masalakyan. Yes, at sakto gid mo Dennis ti kay do ka tama gid kadulom ti base tama manini ka baskog sang ulan karon, Bombo Dennis. Ingagaw no sa mga utod naton nga nagpuli ingagaw gid na mga pitapit kunin pa kay matrasar gid sigurado karon kun bumunok ang ulan, Bombo Cherry. Yes, at sakto gid mo Dennis ti gapangilat pagidaan ti sa mga mayara dira sa mga emergency light hingagaw na lang daan charge kay hindi naton mapaktan basi bala mag brown out ang gabi ti budlay na especially sa mayara sa mga kabataan, Bombo Dennis. Importante preparado kay ti magpulo pangilat ba si may kasi mayara ulo biso at pag-asa sa mga panbla isolated thunderstorm sa mga area na nang kaya batagan mo gulpi lang niya pinangilat kag pinangdaguob no sa isa kerya munto mo sila nga isolated thunderstorm ti sa galabay man na upod ang ulan mga kusat tunga sa oras tapos sa mana Bombo Cherry galing kusat mo na kung magpinangilat base itod utod ang supply sang kuryente bla ti magprobar di na kon preparado at least daw hindi ka man hindi ka maululuan gamay. Yes, sa sakto gid, Bombo Dennis, maghahalong man ang mga gagamit bala kandila, Bombo Dennis. Siguro gid ang ginatungtungan sang kandila nga hindi madali ang kwaon kun maanhan sang kalayo. Okay, paano to natabo kay na Bombo Cherry? Paano to na rescue? Paano nakasulod to sa punutan o tangkupan ni sa baby butanding, Bombo Cherry? So, Bombo Dennis, isa ka butanding o na whale shark na trap sa isa ka punot sa barangay Banago kaina lamang sang aga. So hinali man ako nakabaton sang report ang Philippine Coast Guard North Negros amo ina nga naghingagaw ini sila rescue para makagwa ini ang butanding sa punot, Bombo Dennis, o kanang fish cage. So ang mga nagkadto ini sila kag ang ining grupo ang Dragon boat na bala, Bombo Dennis, nagkantuin na sila para man mag-rescue ka mga pilaman ka minuto ini na-rescue ang butanding kay na-trap ini siya ayara man ang mga pumuluyo nga nag-ano man sila nagbulig man sila sa paghalin o na pagwa sa butanding sa fish cage o na punot, Bombo Dennis. May mga kay at least no na gini buligan ni para mapagwa dira kay kung matrap na sa sulod karon sa fish cage o kung tawag
punot or tangkupan, base bala kung ano pa matabo sila sa iya, na mamayaman kate sa natinguan nga mga pagwa, sa nasabit nga fish cage, ining nasabit nga baby butanding gamay paniguro, hindi ko magsala, so estimate tabi mo Cherry, guro mga isa ka tuig, sobra, or mamo na, isa from 1 to 2 years lang ron edad niya singya butandi, kaya kagamay pagkiman Although nga dako pa sa salawa sa isa katawo, pero sa ilaya nga species, bata pa rin, bumbo Cherry. Yes, at sakto, ged bang Danis, baby, pag niya ang butanding, kaya makita nato niya, bala miski mga 2 to 3 years pa lang gani ka mga butanding perte na kadagko o kung nalapaw na gani sa kadakuon asang tawo bang Danis, yang amo ni estimated tuod nga katuig gining edad sang butanding mga more or less 1 year old gini ni Goro bang Danis. Bagsiling ka timi but siling kung daw may ari na sing kangay sining isda o kung species ng isda like sining butanding nga nakasaboy diri sa aton baybayon presumente sa baybayon kay inaliya sang Barangay Banago, abot silingon maturutinlo nagrong baybay nato na diray kay sa bagay sa Bumbo Cherry sila nagalibot mo na ni kangay sin butanding nagakadto na sa mga lugar bala nga may ara sila sang pwede makaon like sining number 1 ng makaon na hipon mo ning hipon labot tigilipon subong tapos ni mga plankton bala daw mo na ginakaon nila kaguro mga ibanda glugagmay nga mga isda ay galing kiti definitely basi kon nakaupod sa bala sa mga isda ang gagmay sa grupo abidira o posible may ginalagas ang isda nga kanon kay nakasulod dira sa tangkupan o kon punutan Bumbo Cherry. Yes, at sakto, ged bang Danis, na limpyo na ged guro ang katubigan na sa Barangay Banago damo gid siya guro may makitaan nga kalaunon niya bang Danis amo na nga nakalabot dira siya nga fish cage. Actually, hindi man na sa higad gid adit sa luna para tunga layo pa ng distansya sining fish cage sa buta tagid sa higad gid abi sa shoreline gid sa Barangay Banago no at pinas siya sa lunan nga man singiti madalom-dalom naman nga area ang dagat Bumbo Cherry. Yes, at sakto, ged bang Danis, ang ini nga fish cage gamit maniguro sa mga mangingisda para man makadakop sila sa mga dalagko nga isda nga pwede na ibaligya sa market. Magsiling ka fish cage ang itsura di bula para sa aton man to Palamante Bumbo Cherry ning makitaan nyo bla nila ninyo sa magkatamwa kadabi sa baybayon makita mo sunan bla may mo ano nang dumay mga kawayan ang gatindog sa tunga lawod daw tapos may mga net tapos makita daw may mga payag-payag sa sulod na amo na sa sa aton din mostly natubag mo lang mga tangkupan or punutan abi nga ngati gasulod ang isda mga salakot nga mga isda da gagmay man kudlag ko amo nang ginakuha man naton nga tido mo ni mga mas pulo preska pag isda nga mabakal naton niya sa merkado mas linta halin ni sa punot to o tangkop niya kaginal na nakuha Bumbo Cherry. Yes, at sakto, ged bang Danis. So Bumbo Danis, yari bala pamatian naton ang pahayag gikan kay Coast Guard Commander Joe Lovis Mercurio. We received report na accordingly there was a whale shark or butanding na kasulod sa isa ka fish cage dira sa may Banago area. With that, we deployed our personnel on board our rubber boat to rescue and free the said whale shark sa pagkatrap dito sa fish cage towards the deeper portion of the Banago Sea area. So after the successful guide or rescue, we butanding towards the deeper portion. So our personnel returned back to their station or standby for any further deployments as the case may be. Well, ang mas mayo makadetermine sila, hindi siya mo nakadakogit, but then again, ang mayo makadetermine sila is ang BFAR because they have the technical expertise on the age of every marine species. Bumbo Cherry, matsakto na, no? Di pagin man sa Coast Guard ko na pilagid ang exact nga edad, no? The estimate, no? Kaya tisig po ta daw baby pa niya, Bumbo Cherry. Yes, at sakto, ged Bumbo Danis. Salamat gid sa aton mga Coast Guard nga nag-rescue sa butanding kag amo man
sa mga pumuluyo dito Bombodanes nga wala sila nangin harmful o kung wala nila ginsakit ini nga butanding Bombodanes. Okay, hindi mo man pwede madakop, hindi mo man butang sa sa ano na sa mga aquarium kay kanako dako sini hindi man pwede mabaligya or maihaw kagdalong sa merkado kay kuan siya protected niya nga species dakpon kaniya sa aton nga maritime command maricom bantay dagat na taga DNR biro pa taga BIFAR dakpon kaniya kon pano man kwaon kay sa aton endangered species niya bombo chirima man ate simululiga no balik sa iya nga kuan normal nga habitat sa dagat bombo chiri. Yes, at sakto gid Bombodanes makaupod man niya ang mga pareho niya nga butanding sa kadagatan Bombodanes. Daway kay magsala nagtupa gid ang ulan no. Yes, Bombodanes ka perte gid ka baskog sang ulan kag perte ka kusog sang hangin ni diri. Pero pasilong danay kay budlay mabasa sang ulan la kay bulo ko subong nga daan ang ulan daw amo tinguno si Bran mo buchering ang ulan bla subong kon mabasa sa kasabi sa panit mo tapos di ka makapaligo, di ka makapamunlaw. Daw kapilit ka daw kapdi mo maniguro tawag na daw acid rain bala mo chere. Yes, at sakto gid Bombodanes kay kung temprano palandaan na perte man katagite sang init tapos pagkagabi buo naman sang perte kabaskog nga ulan te amo na kumabasa gid sang ulan tuod Bombodanes mas better gid nga makapaligo pag-abot gid dayon sa balay. Samtang Bombodanes isa ka Danish national dakop matapos ini mag-iskandalo o kon mang-angkat away sa mga kapulisan dito sa syudad sang San Carlos o kon sa Marina Park, Barangay 3, syudad sang San Carlos. Ining Danish national ginkilala nga si Noraad Abdul Kadhim. Noraad Abdul Kadhim, isa ka Danish national, 42 anyos, isa ka mangunguma, kag residente sang Don Juan Subdivision, Barangay 2 sa nasambit nga syudad. Kag ang biktima o kon ang iya balagin angkat nga sa pag-away sanday Police Corporal Epifaniano Salem Jr., Epifanio B. Salim Jr., kag PAT Darrell Isonsa. So bali ang duwa ini Bombodanes kapulisan sang San Carlos City Police Station. So ini nga Danish national lang angkat ini siya kag nag-sagit-sagit sa Marina Park kag nagapang-angkat bala pangaway Bombodanes wala pa naibaluan kung may problema bala ini Danish national sa mga kapulisan o kung nakainom ina siya. So sa karon Bombodanes ang ini nga suspetsado yara sa kustodiya sa San Carlos City Police Station para sa proper disposition. At ilaban laban guro nakainom na kay kon normal lang pinsan mo way ka ara ka wala ka bisa ausenta wala kasi influensya sa makalubog ilimnon hindi ka man guro mag-akto ka ngay siniti kung nanghangkat ka pa na sa polis magluwas nga kasuhan ka alarm ng skandal pwede ka pa makasuhan sa kuan mo ano kayo na direct assault in person of authority Bombo Chering. Yes, Bombodanes, disobedience to an agent of person in authority. Tika, pertigid siya ka baskog Bombodanes, wala siya kakilala sa kapulisan. Kung sa diin, dito pa siya sa mga kapulisan na angkat inaway. Kag dito mismo sa atubang nila, nagsulosyagit ining Danish national. Ay, kung dito na guro sa ila lugar to sa Denmark at sa European countries, bata-bata ko tayo sa polis, tapos sa ganyan, kaya ka palagyo, kay kasuhan, ginato, may ang kwantong layin na blaya daw ka, kuwang ganyan, porsigido, ginan nila, para at least madudma, gani, madudla ko na ko ni, pailan ko man ni kaso, para madudla, Bombo Chering. Yes, at sakto gid Bombodanes kay para manindi na ini siya magbinastos sa mga otoridad dito sa San Carlos o kung basi kung diin pa ni siya matupa nga mga kapulisan o kung mga lugar amo man ibala sa Japon amo man Japon iya batasan ti balda gid sa Bombodanes mayo lang kung hindi ini siya batuan pero kung batuan ini siya ti itip gid ni siya sa mga kapulisan Bombodanes kag sa iban pa nga mga tawo nga pagahimuan sininiya nga amo ni nga batasan Bombodanes. Sige. Samtang Bombodanes isa ka suspetsado dakop sa bypass operation na ginapatigayon sa Talisay City Police Station.
Ang suspitsado ginkilala nga si Elmer Romano Jr. Elmer Romano Jr. aka Tintoy, ng residente sa Purok Yellow Bell, Barangay Zone 14B sa siyudad sa Talisay. Nakumpiskar sa suspitsado ang isa ka heat seal transparent plastic sachet bilang buy-bust item, pulo ka heat seal transparent plastic sachet nga bilang iyang possession item, kag ang kabugaton sang suspected shabu ginbulubanta nga may arasang 1.5 grams nga may standard drug price worth 10,200 pesos, isa ka coin purse, isa ka disposable lighter kag 280 pesos bilang denomination o kana proceed money collectively, kag isa ka 500 pesos paper bill bilang buy-bust money. So sa karon ang suspitsado yara sa kustudiya sa Talisay City Police Station para sa proper disposition. Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis, report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radio. Bombo! Tama, salamat Bombo Cherry Grace Santillan sa utong payag sa ato si Coast Guard Commander diri sa Bacolod Negros, no, si Commander Julovis Mercurio, no, angot sining pagka-rescue sining butanding, baby butanding nga nakasulod dira sa tangkupan no kun punutan daya sa may baybayon no kun kalalawran niya sa nga barangay Banago. Kinbuligan naman to para mapagwa, na mapa-release, na mapagwa gikan sa tangkupan to kag makabalik sa natural iyang habitat mga kebenana. Ang sikat gid sining butanding una dito sa may kwan, naman sa may Dunsol sa Sorsogon bla. Dito gito una nga nakitaan kag subong nangin tourist attraction na dito. Subong da man sa area sang Bohol, no? Kalakip na ni karon ng tourist attraction ning butanding. Bo namin tani kun damo talabi sa baybayon tadi sa probinsya sa Negros Oriental, ha? Damo talabi butanta may kadto ding nga mabutanding kag masagod-sagod na. Damo sa di makaon, food chain nila bi ari di sa mabaybayon sa ato probinsya ti pwede mo sa uli nga mangin isa nato sa mga tourist attraction, ining mga butanding mga kebenana. Mga dalagko ano niya, mga mature ng butanding, so dalagko pa rin sa mga sakaya, mga pambot ng mga sakayang pangisdaan mo. Ligat to ganito, ang biin ng sa Banago to, bibi pa to, pero ang lawas yan daw, pila na kadobli sa lawas sa iya ka kwan, sa ka tawo. May mana, no? Tis na balik sa to sa iya nga natural nga habitat mga kebenan. Oras ang mumura di Bacolod Philippine Standard Time 50 minutos na nakalikan sa stock na nga alas 5 sa hapon. 4 sa pinaton ka mga panumdom ug question bayad kamo sa ato news center para naman sa ato sila nga Bombo Network News. Makalagay lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, 8 katuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Nobyembre 16 taong 2022 sa ating Christmas countdown, 39 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pangulong Marcos nakarating na ngayon sa Thailand para sa pagdalo naman sa Asia-Pacific Cooperation Summit o kinaman IAPIC. Pag-angkat naman ng nasa 25,000 metric tons ng frozen fish inaprubahan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Samantala pa rin, paggamit daw ng mga signal jammers sa mga bilangguan o piitan, tinanggal na rin daw ng Bureau of Corrections. Nasa 17 Chinese nationals na sangkot sa illegal online gambling sa Pilipinas, pinadeport na ayon sa Bureau of Immigration.
Samantala pa rin, opla na sagip Kalinga, pinagting pa rin ang pulisya sa Metro Manila kaugnay pa rin ang pagdami na naman ang bilang ng mga namamalimos sa lansangan habang papalapit ang Kapaskuhan. Nasa mahigit 7,000 naman ang mga individual o halos 1,500 mga pamilya sa Maguindanao nasa evacuation center pa rin. Sa atin namang international news, US President Joe Biden naniniwala na hindi nagbula sa loob ng Russia ang missile na tumama sa bansang Poland. May teorya rin ang missile ay nagmula sa Ukraine matapos tirahin ang Russian missile. Sa sports news naman, naturalization bill para sa PBA import na si Justin Brownlee inaprubahan na sa unang pagdinig para maging bahagi ng Gilas Pilipinas. At sa atin namang entertainment news, abangan ang pelikulang John Denver trending naman kaunanahang Filipino film na magkakaroon din ng wide screening sa major cities ng South Korea. At live nationwide worldwide via satellite mula sa Bamboo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Inaprubahan na ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang importasyon ng nasa 25,000 metric tons ng frozen fish commodities para matustusan ang lokal na supply. Ayon sa BFAR, ginawa ang naturang hakbang, salig na rin yan sa guidelines ng Special Order 1002 sa gitna na rin ng close fishing season na nagsimula nga mula noong Nobyembre 1 at magtatapos yan sa Enero taong 2023. Sad pa ng Bureau na kanilang inisyo ang Certificate of Necessity to Import ng 25,000 metric tons ng partikular na mga produktong isda para matiyak ang patuloy at sapat na supply ng mga isda para sa mga mamimili at gayon din para ma-stabilize ang presyo sa merkado. Kabilang nga sa mga frozen fish commodities na aangkatin ng Pilipinas ay ang round scad, ang big eye scad, ang mackerel, bonito at fish, kung saan nasa 80% dito ay ilalaan para sa commercial sector habang ibibigay naman ang natitirang 20% para sa fishing cooperatives. Tiniyak naman ng BFAR sa publiko ang pagsunod pa rin sa striktong mga guidelines at striktong babantayan din anya ang importasyon at unloading activities para masigurong ligtas ang mga aangkating isda na papasok sa mga merkado dito sa ating bansa at ligtas din para sa human consumption. Samantala sa kaugnay pa rin balita, umaapila naman ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa mga nakakataas sa kanila sa pamahalaan, ipagpatuloy lamang ang suporta at pamamahagi ng tulong sa sektor ng pangingisda. Sinabi ni Information Chief and Fisher Folk Coordination Unit sa panayon ng Bombo Radio kay Nazario Briguera na malaking bagay pa rin sa mga mangingisda kung patuloy na tatanggap ng tulong, lalo na patungkol naman sa langis o yung tinatawag na fuel subsidy. Sa katunayan, naglabas na niya ang Department of Agriculture ng 250 million pesos bilang bahagi pa rin ng pantulong sektor ng pangisda, patular na para sa fuel assistance lalo na sa mga tinaguriang municipal fisher folks. Sa cloud din niya nito, ang tulong na ito ang mahigit sa 79,000 na mga mangingisda sa bansa. Maliban sa fuel subsidy, sinabi pa nito nga si Briguera na regular din ang programa ng kanilang tanggapan para sa pangkabuhayan o livelihood assistance program para sa ating mga mangingisda. Kabilangan niya rito ang isang programa kung saan namamahagi sila sa environment-friendly na teknolohiya doon po naman sa pangisda. Nariyan din na niya ang National Payaw Program o pagbibigay pa ng mga gamit pangisda o device na pang-akit doon sa mga isda patungo sa isang permanenteng bahagi ng lamang ng karagatan. Sa itong paraanan niya, nakakatipid pa ang mga mangisda sa paggamit ng petrolyo sa kanilang mga bangka. Hindi na kasi sila kailangan pang mamalaot pa ng napakalayo at mag-ikot naman ng malawak na karagatan dahil sa isang lugar na lamang sila pupunta kung saan naroon naman yung mga isda. Dahil sa naiipon sila, dahil naman sa naturang pambihirang ginagamit na mga devices. Samantala, makikumusta tayo sa pag-alis kanina ng Pangulong Marcos patungo na siya ng Thailand para dumalo naman sa Asia-Pacific Cooperation Summit o kaya naman ay APEC. Yan, iba pang mga updates mula kay Bombo Dennis Samito.
Nasa Thailand na ang Philippine delegation sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung saan ay dadalo ang Pangulo sa APEC Summit at inaasahan na isusulong umano niya yung ilang mga saloobin at mga naisin ng mga Pilipino para sa kapakanan ng ating rehiyon dito sa Asia Pacific. At pangunahin na itutulak ng Pangulo yung mga issue na makakatulong din sa atin, partikular na ang aspetong pang-ekonomiya. Hindi kasi anya makakapagpaunlad ang isang partikular na bansa kung ang mga karating na lugar ay hindi rin naman kasang-ayon o katugma ng ikinikilos at aktibidad ng ating nasyon. Dahil dito, ang Pangulo ay aapila sa iba pang mga lider ng mga bansa na maging kaagapay ng Pilipinas at maging katuwang dito sa pag-unlad ng Asia Pacific region. Narito ang bahagi ng talumpati ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang departure message. Mga kababayan ko, ang dala natin sa ganitong klaseng mga summit at saka mga meeting ang ating mga pangarap para sa magandang buhay. This is what we aspire for a peaceful, a prosperous Asia-Pacific region. We will be engaging with the leaders of the economies of the Asia-Pacific region to agree on how we can achieve food and energy, safe and seamless cross-border passage for our seamen and our other Filipino workers, economic inclusion of our MSMEs, women, indigenous people, and other segments whose economic potential remain to be unlocked. Digitalization and our participation in the digital economy and the connectivity that must be achieved if we are going to take full advantage of that digitalization. Sustainable development and, of course, that existential problem that we all face, the climate change crisis. Bahagi ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung saan hindi niya nakakalimutan itong aspeto may kinalaman sa kalikasan dahil nga doon sa itinutulak na mga programa may kinalaman sa climate change mitigation ng Pilipinas na sana raw ay tutugma rin doon sa iba pang mga bansa upang tayo ay pare-pareho ang kilos at galaw upang ma-address yung problema may kinalaman pa rin sa issue ng climate change. Maliban dito ay kasama rin ng Pangulo yung ilang miyembro ng kanyang economic team at mga economic advisors na magbibigay ng ilang briefer doon sa mga makakapulong nila para sa mga interesado maglagak ng puhunan dito sa ating bansa. Ganun din yung iba pang mga programa na nakatakda para sa 2023 o sa susunod na taon, pati na yung iba pang mga aktibidad na magbubukas ng maraming oportunidad para dun sa mga negosyante. Kagaya ng binabanggit ng Pangulo, yung micro, small and medium enterprises ay mas itutulak pa para higit na mapaunlad sa pagsapit ng 2023 at sa mga darating pang taon. Bombo Elmar? Binabanggit ng Pangulo itong climate change, ang Pilipinas na mayroon raw sa pinaka-vulnerable sa epekto nitong climate change. Nagkataon din na ngayong mga linggong ito hanggang next week ay patuloy ang pulong dyan sa Egypt, itong Conference of Parties para sa climate change sa Bombo Dennis. So sana magkaroon ng commitment itong mga higanting mga bansa dyan sa APEC Summit, Bombo Dennis sa Thailand. So kabilang ito sa mga tatalakayin din dyan na mga pangunahing mga diskusyon, Bombo Dennis, sila naman daw ang nagbibigay ng malaking kontribusyon sa pagkasira ng ating kalikasan, Bombo Dennis. Ganoon na nga. Itong mga tinatawag na member economies ng APEC ay mabibigyan din sila ng pagkakataon na makapaglahad ng kanilang saloobin hinggil doon sa mga paksang bubuksan ng bawat leader na magbibigay ng mga pahayag hinggil pa rin sa kanilang mga concern. Kagaya ng Pangulo, sabi niya, ang pangunahin na nais niyang mangyari ay yung seguridad ng rehiyon, pati na yung issue may kinalaman sa climate change. Lalo't ngayon, pag-alis ng Pangulo,
at least maganda yung lagay ng panahon. Kagaya nung last time, medyo hindi kagandahan sapagkat may bagyo nung bumiyahe ang Pangulo. Ngayon, medyo clear yung ilang bahagi ng ating bansa. Pero may binabantayan na naman tayong isang namumunsama ng panahon. At sana naman hindi maapekto dyan sa malaking parte ng rehiyon, lalo na sa Visayas and Mindanao. Dahil nga, ito ipapalapit na naman habang ang Pangulo ay nandun sa pagdalo sa isang malaking aktibidad, Bombo Elmar. Okay. I'm just curious, para sa ating mga viewers, itong departure ng Pangulong Marcos, medyo maluwag yung venue. Ito ba sa NAIA o sa Villamor Herbis sa Bombo Dennis? At pangalawa, so si Vice President Sara Duterte pa rin ang caretaker ngayon ng ating bansa sa paglisan naman ng Pangulo ng Bombo Dennis. Automatic yan. Tama yan, Bombo Elmar, mga kabombo, sapagkat kanina kasama din dun sa naghatid si Vice President Inday Sara Duterte Carpio. At medyo may limitado yung bilang kita natin doon sa naturang paghahatid o pagdalo sa departure message ng Pangulo. So kasi yung ibang miyembro ng gabinete ay doon na sinamahan ng Pangulo sa aktibidad sa Addition Hills sa Mandaluyong City para doon sa aktibidad may kinalaman sa Kadiwa sa Pasko. So doon sila nagsama-sama at yung departure limitado na lamang yung bilang sapagkat may mga kasabay pang aktibidad at yan ay idinaos doon sa Maharlika Hall kung saan nga ay nagkaroon din ng blessing dahil nga may mga adjustment na ginawa doon sa hall at yan ay ito yung kauna-unahang aktibidad after that blessing, Bombo Elmar, bago tumulak ang Pangulo patungo naman ng Thailand. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo kay Star Nation, sa ibang balita naman, sumampa na raw sa 162 ang bilang ng mga namatay sa nakalipas na pananalasa ng bagyong Sipaeng. Ayon sa panibagong incident report na nilabas ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRMC, 132 dito ang kumpirmado habang nasa 30 katao pa ang kasalukuyang pa ring isinasailalim sa validation. Karamihan na nasa 66 katao ang mga nasawi mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Masud Mindanao o BARM, 37 naman ang casualties sa may bahagi ng Western Visayas, habang 33 naman ay talang nasawi diyan sa may Calabarzon area at sa may Eastern Visayas ay 5 ang nasawi, sa Zamboanga Peninsula at Suksargen area ay tig-4 naman. Sa lugar naman ng Cagayan Valley at Mimaropa area, 3 ang nasawi diyan at tig-2 naman mula sa Central Luzon, Bicol Region, Central Visayas at 1 naman sa Cordillera Administrative Region. Ayon pa sa NDRRMC, nasa 20 din ang kasalukuyang pang nawawala habang nasa 270 katao ang nagtamo ng injuries batay naman sa kanilang pagkalapan ng mga impormasyon. Sa sektor naman agrikultura, nasa 6.4 billion pesos na ang pinsalang iniwan na nagdaang bagyo habang nasa 5.6 billion pesos naman sa sektor ng infrastruktura. Sa iba pang mga balita, nag-issue ang Malacanang ng proklamasyon na nag-aamyenda sa unang Proclamation number 42 na nagdedeklara para sa regular holidays at special non-working days para yan sa susunod na taon. Sa ilalim ng Proclamation number 90 na pirmado ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa petsang November 11, 2022, binigyang diin na may pangangailangang mag-adjust ang mga holiday na ito alinsunod sa prinsipyo ng holiday economics. Ibig sabihin ay magkakaroon ng long weekend. Naniniwala si Pangulong Marcos na ang mas mahabang weekend ay makatutulong yan para mahikayat pa ang domestic travelers at maitaas ang antas ng productivity at expenditures sa sektor ng turismo dito sa ating bansa. Para sa taong 2023, ang bagong taon o New Year's Day ay tatapat sa araw yan ng linggo. Bilang konsiderasyon ng tradisyon ng mga Pilipino na bumisita sa mga kaanak at mga bonding kasama din ang ating mga pamilya sa okasyon na ito, nararapat anyang ideklara ang January 2, araw ng Lunes, bilang karagdagang special non-working holiday sa buong bansa. Ang paggunita naman sa araw ng Kagitingan sa April 9, 2023 na isang regular holiday ay tatapat sa araw ng Linggo para mabigyan ng pagkakataon ng mga Pilipino na magkaroon ng
ng long weekend na tinatawag. Ang araw ng Lunes, April 10, 2023 ay maaaring ideklara bilang non-working holiday. Basta mapanatili lamang ang historical significance ng araw ng Kagitingan. Samantala, ang Bonifacio Day naman na inoobserbahan bilang regular holiday sa November 30 ng bawat taon ay tatapat sa araw ng Huwebes para sa 2023. Alinsunod na rin sa Republic Act 9492 ang November 27, 2023 na Lunes na pinakamalapit sa November 30 ay maaaring ideklara bilang non-working holiday, habang ang November 30 naman araw ng Huwebes ay maaaring ideklara bilang working day. Samantala, makikuha muna tayo ng ilang pang-update na sa ikatlong araw na ngayon, itong pinakamahirap na eksaminasyon sa bansa, itong bar examination. At may mga nakuha impormasyon na doon sa site, itong si Bombo JC Galvez. Kamusta, Bombo JC? That's right, Bombo Elmar. Ngiti sa mga labi at maluhalang mga mata ang bumungad sa amin mula sa ilang mga kumuha ng pagsusulit matapos na mapagtagumpayan ng ikatlong araw ng 2022 bar examination sa bansa. Tila bang nakalutang pa rin ang kanilang mga isipan habang naglalakad sa mga daang isinara patungo sa magkabilaang dulo ng daan, bitbit ang kanilang mga bag, suot ang mga ID at makukulay na mga kasuotan. Sa pakikipanayam ng Bombo Radyo sa ilang mga bar takers, ang ilan sa kanila ay nagpahayag ng kagalakan at excitement dahil isang araw na lang ay tapos na ang pagsusulit. Samantala, ang iba naman ay kinakabahan sa mga posibilidad na mangyari, lalo na't madugo itong pagsusulit na ito. Ayon kay Gladys Macapagal, mas madali raw umano ang unang araw ng pagsusulit kung ikukumpara noong second day ng bar exam. Inilarawan din ni Gladys na wala raw umanong lumabas na nakangiti sa mga kasamahan niya sa room dahil sa madugong mga tanong noong pangalawang araw ng exam na ang subject nito ay criminal law and commercial law. Samantala, sa pahayag naman ni Zara, mas mahirap daw ang third day ng exam ng mga subjects ay civil law 1 and 2 kung ikukumpara noong mga unang araw ng exam. Dagdag pa, nilulook forward ni Zara ang mag-serve sa mga kapwa Pilipino. Pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Gladys and Zara sa panayam ng Bombo Radio. For third day namin, actually yung first exam is actually mas better siya kaysa yung second day. Kasi actually nung second day, wala talagang umuwing nakangiti sa amin. Sobrang hirap. But yung first exam ngayon, mas better siguro kasi mas hindi masyadong complicated yung way ng pagkakatanong. Pero yung sa may second exam ngayon, medyo nahirapan din ako. But may mga narinig naman ako kanina, sabi nila okay naman daw sa kanila yung second exam nila. So it really depends siguro talaga kung ano yung naaral mo or hindi. Commercial law nung second day. Kasi parang hindi ko na alam kung talagang lahat yung buong room namin sobrang halata mong hirap na hirap kami at that time. Actually, sa ngayon, sa tingin ko, magiging proud na ako na matapos ko to. Kasi this is the first time in history na 3 months lang yung aral namin for the bar. Kasi nag-graduate kami, August na eh. So, nag-start kami mag-review August, September, October na lang. And then, ang interval is 2 to 3 days lang, which is not usual. Kasi before, 1 week ang pagitan ng mga bar exams, diba? Pag every Sundays of the month siya. So, yun lang. Tingin ko this is very rigorous talaga tong bar exam this time. In totality, feeling ko yung sinasabi ni bar chairman na yung rigor in taking the bar exam. I think eto na nga siya, parang bumalik na siya sa dati. And yung parang as the day goes by, yung third day parang mas mahirap na siya compared dun sa first day. So yun. Itong third day, civil. Ang pinakamahirap? Oo. Parang mahirap naman siya lahat. So siguro relative lang din. So kung mahirap siya lahat, pero pinakamahirap is yung third day, which is yung civil law. Kung mag-serve sa bayan.
Yan ang magkasunuran tinig ni Gladys and Zara. Bombo Elmar, una rito, ang mga subjects ng eksaminasyon ngayong araw ay Civil Law 1 na nagsimula kaninang alas 8 ng umaga hanggang tanghali at Civil Law 2 at Practical Exercises kaninang alas 2 ng tanghali hanggang alas 5 ng hapon. Ang huling araw ng pagsusulit ay sa Nobyembre 20 at ang mga subjects na sakop ng exam ay Remedial Law 1 sa umaga at Remedial Law 2 with Basic Tax Remedies at Legal Ethics sa hapon. Kaugnay niyan, patuloy na hinihimok ni Bar Chair Associate Justice Benjamin Kagiwa na patuloy daw umano na paalalahanan ng mga naghahangad na maging abogado ang kanilang mga sarili kung ano nga ba ang pagsusulit. Gayon din na isipin nila kung kanino ba itong pag-exam nito at ang mga taong nais silang tulungan, ang paaralan na nais silang parangalan at ang bansang nais nilang pagsilbihan. Bombo Elmar? Bombo JC, I'm just curious, naglabas na ba ang Supreme Court ngayon kung ilan ang hindi sumikpot ngayong araw, yung sumurrender? Naitanong ko yan nila sa nung nakalipas na linggo, 800 mahigit na mga bar takers, bar hopefuls ang hindi na nagtuloy, sumurrender. Ngayong araw, may mga datos na ba na nilabas, Bombo JC? Bombo Elmar, sa katunayan ay wala pang inilalabas ang Korte Suprema kung ilan nga ba yung total absentees ngayong araw. Ngayong unang araw ng pagsusulit ay nakapagtala naman ng kabuang 799 na total na absent examinees, habang nung linggo ay tinatayang 810 ang absentees nung November 13. Bombo Elmar. Nako, kung pagsamahan yan, may git na 1,000, hindi na nagtuloy. Dahil po naman sa napakahirap pa rin na pagsusulit. Maraming salamat, Bombo JC. Ingat kayo dyan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita, hindi nagagamit ng signal jammers ang Bureau of Corrections para makontrol ang paggamit ng mga telepono at iba pang gadgets sa loob yan ng mga piitan. Sa halip, ayon kay Bureau Corps Officer in Charge Gregorio Pio Katapang Jr., imo-monitor na lamang ang lahat ng mga phone calls transaction ng mga persons deprived of liberty o inmates. Makakatulong din anya ang pagtanggal ng mga signal jammers sa Bureau Corps officials at gayon din sa mga personnel na makapag-usap ng mas maayos. Sinabi din ng Bureau official na may biniling mga tablets ang Bureau na gagamitin ng inmates para makapag-video call ang mga ito sa kanilang mga pamilya. Puspusan naman ang pagsuyod ngayon ng Bureau sa mga itinatago pang mobile phones ng mga bilanggo kasunod ng pagkakadiskubre nga ng nasa 500 cellular phones mula sa mga PDLs sa newly lived person sa Muntinlupa City. Hindi anya sisirain ang mga makukumpiskang cellphone, sa halip ay subject ang mga ito para sa forensic examination dahil sa posibilidad na naglalaman ang mga ito ng ebidensya. Ito ay bahagi na rin ng efforts ng Bureau na mawaksan na ang katiwalian sa loob ng mga piitan. Samantala naman, hinamon ng pamilya ng pinaslang na broadcaster na si Percy Lapid, si Suspended Bureau of Corrections Director General na si Gerald Bantag na lumantad na tanggapin ang subpina laban sa kanya. Sinabi ng kapatid ni Percy at tagapagsalita ng pamilya na si Roy Mabasa, dapat sagutin ni Bantag ang mga reklamo laban sa kanya at umarap dahil sa hindi pa naman anya warrant of arrest ang inisyu laban sa kanya kundi pinasasagot lamang siya ng prosekusyon. Sad pa nitong si Mabasa na maraming maaring sabihin itong controversial na si Bantag at marahil niya ay mapiga ito na ibunyag kung mayroon pang ibang tao na nasa likod ng pagpaslang kay Percy. Unarite sinilbi nga ang subpina kay Bantag sa huling address nito doon sa Caloocan City. Subalit siya at ang kanyang pamilya ay napaulat na lumipat na mula sa nang may talaga naman ng Bureau of Corrections bilang Director General. Sinabi naman ng legal counsel nitong si Bantag na si Attorney Rocky Balisong nakatakda pa lamang na matanggap ng kanyang kliyente ang subpina dahil sa kasalukuyang nasa Baguio City itong si Bantag. Una na rin sinabi ni Bantag na hindi siya nagtatago sa mga otoridad at tanda naman siyang sagutin ng mga aligasyon laban sa kanya. Naglabas na rin ng order ang Justice Department para kay Bantag para humarap ito sa preliminary investigation hearing sa darating na Nobyembre 23 at Desyembre 5. Nagabala din naman ang Department of Justice sakaling mabigong tumalo si Bantag sa preliminary investigation ay isumiti na ang kaso para sa resolusyon.
Samantala, wala naman umanong nalalaman si Solicitor General Minardo Guevara kaugnay sa nadiskubring tunnel sa compound ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Ito ang naging pahayag ng dating kalihim ng Department of Justice kaugnay sa naturang issue na nagsilbi rin sa ilalim ng Duterte administration nang simulan ang paghukay sa naturang tunnel noong taong 2019. Anya, posibleng hindi nakikitang kakailanganin pang ipaalam ng Bureau of Corrections ang naturang issue o humingi ng authorization na magmumula sa Department of Justice. Kung magugunita na nadiskubre nga ang naturang tunnel sa loob ng Bilibid kasunod ng pagkakakumpiska ng nasa 12,000 kontrabando mula sa Bilibid, kabilang dyan ang mga illegal na droga, beer, matutulis na bagay at cellphones. Sinabi naman ni Bucor Officer in Charge Gregorio Katapang Jr., hindi otorisado ang naturang excavation sa loob ng Bilibid na may haba na 200 by 200 meters ang lawak at 30 metro naman ang lalim na patungo sa Director's Quarters. Nauna na ring sinabi ni Katapang na posibleng konektado ito sa iligal na paghuhukay ng kayamanan at hindi rin isinasantabi ang posibilidad na gamit sa naturang tunnel para sa pagpuslit ng mga kontrabando o lagusan para sa pagtakas ng mga bilanggo. Sinabi naman ni Suspended Bucor Chief Gerald Bantag na ang naturang excavation ay para sa pagtatayo sana ng isang swimming pool dahil siya ay isang scuba diver at itinanggi naman din nito na ginawang naturang tunnel bilang isang escape tunnel. Samantala naman, ang Philippine National Police magpapatupad na rin ng heightened alert sa pagpasok ng buwan ng Disyembre. May mga detalye pa niyan si Bombo Marlene Padviernos. Nakatakdang magpatupad ng heightened alert sa buong bansa ang Philippine National Police sa pagpasok ng buwan ng Disyembre. Ayon kay Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, ito ay bilang bahagi ng ginagawang paghahanda ng pulisya para sa nalalapit na holiday season kung kailan inaasahang magkakaroon ng pagtaas sa bilang ng mga insidente ng pagnanakaw at iba pang krimen. Ngunit nilinaw niya na maaari rin na mas maagang magpatupad nito ang mga regional directors mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas depende sa kasalukuyang sitwasyon ng kani-kanilang mga lugar. Dagdag pa ni Fajardo, sa darating na December 15 ay nakatakda namang magpatupad ng full alert ang pambansang pulisya na magtatagal hanggang January 18, 2023. Kaugnay nito ay pansamantala munang kakanselahin ang lahat ng leave ng mga pulis simula December 15 hanggang January 10 bilang pagsunod na rin sa iniatas ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. na tiyakin ang maximum security maximum deployment ng pulisya upang masiguro naman ang pagpapatupad ng mahigpit na seguridad sa panahon ng Kapaskuhan. Aniya, maging ang mga pulis na naka-assign sa mga administrative duties ay ire-require na magpatrol partikular na sa mga lugar na karaniwang pinupuntahan ng mga tao. Samantala, bukod dito ay iniulat din ni Colonel Fajardo na sa ngayon ay nagpatupad na rin ang PNP ng soft deployment sa mga areas of convergence upang masiguro naman na hindi sila malulusutan ng mga papagsamantalang loob na binabalak na magsagawa ng masasamang gawain. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. December ay magdedeklara na po tayo ng heightened alert, subalit ang ating mga regional directors naman are given na discretion kung kailangan po nilang magtaas ng mas maaga ng heightened alert depending on the current situation in their respective area of responsibilities that Chief PNP is allowing them to do so. Come December 15, bago pa po magsimula yung ating mga simbang gabi, at hanggang matapos na po yan ng hanggang 3 Kings at hanggang January 10, ay normally po yung mga ganyang lugar po, ganyang dates po from December 15 to January 10 po ay full alert na po ang PNP. Yes po ma'am, this early po ay may mga soft deployment na po tayo sa mga areas of convergence dahil ang bilin po ng ating Chief PNP ay isustain po yung maximum police presence po natin, kagaya po nung ginawa po natin ng UNDAS at nakita po natin ay wala po tayong na-record na significant incident at yan din po yung security framework na gustong sundin ng ating Chief PNP, kaya as early as December 15, cancel na po ang leave ng mga PNP personnel at tatagal po yan hanggang January 10. Ibig sabihin, wala na pong pwedeng mag-leave effective December 15 para masiguro po na may sapat po tayong bilang, para masiguro po na yung maximum police presence na objective ng ating Chief PNP ay makomply. Yung ating 85% police ratio po ay i-implement din po yan. So even yung ating mga police na nagre-render po ng administrative duties are required
to render patrol duties para i-augment po yung ating mga pulis na nagre-render po ng police and beat patrol. Kung maalala, una na rin niyang sinabi o ni Colonel Fajardo sa panayam ng Bomba Radio Philippines na magkapatupad din ng pambansang pulisya ng maagang deployment ng mga pulis para sa darating na holiday season tulad na lamang na kanilang ipinatupad nga noong araw ng mga patay. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-ulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pinadeport na ang ikatlong batch ng Chinese nationals na naaresto matapos masangkot sa illegal online gambling sa Pilipinas. Ayon kay Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco, na nasa 17 Chinese nationals na lulan ng Philippine Airlines flight ang pinabalik ng Wuhan, China. Saad ng BI official na mahigpit na minomonitor ngayon ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya ang implementasyon ng naturang deportation. Nakapagsumiti na rin anya ng reports kaugnay naman sa status ng mga deportees. Anya, ang mga deported Chinese nationals ay otomatikong kabilang na sa blacklist ng Bureau of Immigration kung saan epektibong pinagbabawalan na ang mga ito na makapasok sa ating bansa. Una nang napabalik ang unang batch ng 6 na Chinese nationals noong buwan ng Oktubre, sumunod ang nasa 21 iba pa na na-deport nito lamang buwan ng Nobyembre. Samantala, meron pang natitirang mahigit 300 foreign nationals ang nakatakda pang ipa-deport ng Immigration Bureau. Samantala pa rin inihang ng legal team ng aktor at TV host comedian na si Vong Navarro, patuloy na si Attorney Maggie Garduki na hindi pa ngayong araw maililipat sa naturang piitan nitong aktor. Sa ngayon ay wala pang partikular na petsa kung kailan talaga maililipat sa Taguig City Jail si Vong Navarro. Una rito ay natanggap na rin ng National Bureau of Investigation NBI ang order para sa paglilipat naman kay Navarro patungo sa Taguig City Jail. Ayon sa NBI, sasailalim pa si Vong Navarro sa mandatory medical examination kabilang ang RT-PCR test, alinsunod na rin sa mga health protocols. Kung magugunita, noong Setyembre, naghain ang Taguig prosecutors ng rape case laban kay Vong Navarro kaugnay sa alegasyong pangahalay umano sa modelong si Denise Cornejo ng pirsahang may pagbabanta at intimidation noong Enero ng taon pang 2014. Subalit una na rin itinanggi naman ni Vong Navarro ang alegasyon laban sa kanya. Samantala muna, ang Department of Science and Technology o kaya naman ay Food and Nutrition Research Institute abay todo ang panawagan mga paalala sa mga magulang na bumisita naman sa kanilang mga abiso kaugnay sa tamang pagkain na inihahain sa kanilang pamilya para maiwasan daw yung mga sakit, yung pagiging obese, mataba. At may mga detalye pa niyan si Bombo Gerald Ulip. Todo ngayon ang paghikayat ng Department of Science and Technology Food and Nutrition Research Institute o DOST-FNRI sa mga magulang na bumisita na lamang sa kanilang social media account para malaman ang mga tamang pagkain na ihahain sa kanilang mga anak. Ayon kay Department of Science and Technology Food and Nutrition Research Institute Director Imelda Angeles Agdepa, kasunod na rin ito ng napaulat na dumami ang bilang ng mga obesa sa kasagsagan ng coronavirus disease 2019 o COVID-19 pandemic. Anya, kailangan daw itong whole of family approach sa pagresolba ng naturang issue at kailangan ang mga magulang ang mangunas at maging halimbawa sa kanilang mga anak sa tamang pagkain. Kaya naman kapag kailangan ng mga magulang ng guide sa kanilang ihahaing pagkain ay mas maiging bumisita sa kanilang website. So dapat ang nanay at saka yung sige, term na lang natin parents ay dapat talaga intindihin yung mga kinakain ng ating mga kabataan. Yung kinakain din nila mismo kasi ang edad nila ay 20 to 59 years old. So nakita po din natin na ito kasi ay dahil sa maraming pagkain ng kanin. Sabi nga namin, bakit hindi nila basahin na lang yung aming website, may social media account kami kung ano-ano yung mga affordable meals na pwedeng ihain ng ating mga magulang. So, yun po yung siguro intensified campaign. Yan ang tinig ni Department of Science and Technology Food and Nutrition Research Institute Director Imelda Angeles Agdepa. Una rito sa inilabas na 2021 Expanded National Nutrition Survey ng Department of Science and Technology Food and Nutrition Research Institute ay nakakita ng obesity rate ang bansa sa mga batang may edad 5 pababa at
5 hanggang 10 taong gulang sa 3.9% at 14%. Payo naman ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa publiko na magkaroon ng tamang diet ang isang individual at sabayan ito ng ehersisyo. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Humiling naman ang Department of Health ng karagdagang 27 billion pesos para sa pagbibigay ng health emergency allowance para yan sa ating mga kababayang medical workers. Sinabi ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na nakikipag-usap na sila sa Department of Budget and Management o DBM at gayon din sa iba pang mga government agencies para sa karagdagang pondo. Kaugnay pa riyan ay ginawa rin ito ng ahensya upang maisama din ang nalalabi pang buwan ng taon na hindi sakop para sa health emergency allowance. Nakasaad kasi sa ilalim ng Republic Act 11712 o ang Public Health Emergency Benefits and Allowances for Healthcare Workers Act na entitled ang mga health workers na makatanggap ng kanilang health emergency allowance na dating one COVID allowance sa kada buwang serbisyo sa gitnayan ng public health emergency sa bansa, base na rin sa kanilang risk of exposure, kung saan ang mga nasa low risk na mga health workers ay makakatanggap ng 3,000 pesos kada buwan. Para naman sa mga nasa kategorya ng medium risk ay makakatanggap ng 6,000 pesos at 9,000 pesos naman para sa mga health workers na may high risk exposure sa COVID-19. Umaasa naman ang Department of Health na bago magpasko ay maibibigay na ito para sa mga health workers. Sa datos noong Oktubre ng kasalukuyang taon, nasa 11.5 billion pesos ang natanggap ng Health Department para yan sa pamamahagi ng health emergency allowance ng mahigit 1.6 milyong health workers sa akopang period mula noong Enero hanggang Hunyo ng taong kasalukuyan. Ang naturang health news, edit po sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure SIM glucan. Samantala pa rin, isinusulong naman ng isang mambabatas ang isang panukalang batas na naglalayong madagdagan pa bilang paid service incentive leave credits ng mga empleyado sa 10 mula sa kasalukuyang 5. Kasalukuyan o layunin pa na naturang inihaing Senate Bill 1511 na miyandahan ang probisyon sa ilalim ng Labor Code of the Philippines kung saan nakasaad na bawat empleyado na nakapag-render ng kahit isang taon pa lamang sa trabaho ay entitled na makatanggap ng taunang service incentive leave na 5 araw. Iginit ni Senator Lito Lapid na siyang may akda naturang panukala na hindi lamang ang mga empleyado ang makikinabang dito kundi maging ang kanilang mga employer dahil sa makakapag-improve pa ito sa moral ng empleyado, well-being, productivity at pananatili sa empleyado sa kanilang trabaho na mas mamahalin pa. Ang mahalagang aspeto sa kapakanan at benepisyo ng mga manggagawa ay ang pag-ibigay daw ng mga leaves sa mga ito upang magkaroon ng oras naman para sa kanilang mga pamilya at makabalik sa kanilang trabaho na sapat ang inspirasyon. Makapagbakasyon din at magkaroon din ng oras para din sa kanilang sarili. Magandang parang daw dito ayon pa kay Senator Lito Lapid. Maiwasan din daw ang stress at burnout sa trabaho at may taguyod din naman ang balansing pamumuhay at pagtatrabaho. Subalit sa ilalim daw naturang panukalang batas may mga exemptions. Sa ilalim daw kasi ng Presidential Decree No. 442 kung saan hindi sakop dito yung mga empleyado na may raong 10 araw o 10 days paid service incentive leave at yung mga nagtatrabaho sa mga establishments na may mas mababa sa 10 mga empleyado. O narito naprubahan din sa huling pagbasa ng Kamara ang kaparehong bill na ito, itong House Bill 988 na inakda naman ni Congressman Mark Go nito lamang nakalipas na linggo. Samantala naman ang consolidated bill na layong magbigay ng libreng legal aid sa uniform personnel aprobado na ng House Bill. At yan at iba pang mga balita mula sa Kamara, may report si Bombo Annalise Soberano. Nagkasundo ang House Committee on Justice, National Defense and Security at Public Order and Safety na aprobahan ang consolidated bill na layong magbigay ng libreng legal aid sa military and uniform personnel. 10 panukala pinag-isa ng 3 komite kabilang ang House Bill No. 8 na inihain ni House Speaker Martin Romualdez. Kabilang sa makakabenepisyo ang mga uniform personnel ng Armed Forces of the
the Philippines, PNP, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail and Management, and Philippine Coast Guard. Sa sandaling maisabatas, mabibigyan ng libreng legal assistance ang mga military uniform personnel na may nakabinbing criminal, civil o administrative proceedings sa korte na may kinalaman sa kanilang mga trabaho. Kapwa naman nagpahayag ng suporta ang mga kinatawan ng Public Attorney's Office, DND, AFP, DILG, DOTR, PNP, BFP at BJMP sa nasabing panukala. Pakinggan natin ang pahayag ni Tingog Party List Representative Jude Asidre na isa sa mga may akda sa naturang panukalang batas. Military and uniformed personnel of the Armed Forces of the Philippines, the Bureau of Fire Protection, the Bureau of Jail Management and Penology, the Philippine Coast Guard, and the Philippine National Police place their lives on the line on a daily basis so that people may enjoy the peace and order envisioned under the law. However, in the course of the performance of their duties, a number of these personnel are at times accused of harassment, human rights violations, and other charges. Without hesitation, our uniformed personnel have exhibited courage, devotion, and duty in assisting the government address internal threats and challenges in whatever form they may be. They serve as protective shields to which our economy can grow, our democracy can become meaningful to every Filipino, and our people can enjoy the good life and the dignity they deserve. Madam Chair, it is within this context that we would like to introduce House Bill number 8, which provides for free legal assistance to the members of the uniformed personnel of the Armed Forces of the Philippines, BFP, BJMP, and the Philippine Coast Guard, and the Philippine National Police who have pending cases before the prosecutor's office, court, or any competent body or tribunal arising from an incident related to the performance of official duty. By providing free legal assistance to defend their innocence and protect their lives, our men in uniform will be able to perform their duties more effectively without fear of unwarranted arrest being filed against them for the purpose of harassment or reprisal. It is within this spirit that we earnestly ask the members of these committees for the immediate passage of this bill. Thank you, Madam Chair. Yan ang pahayag ni Tingog Party List Representative Jude Asidre. Samantala, mabilis namang inaprubahan ng House Committee on Suffrage and Electoral Reforms ang panukalang batas na magpaparusa sa mga balimbing sa politika. Ito'y matapos i-invoke ang Rule 10, Section 48 ng House Rules kung saan maaaring aprubahan kaagad ng komite ang panukala na nagpatibay na ng Kamara sa ikatlong pagpasa noong nakaraang Kongreso. Sa ilalim ng House Bill 488 o Strengthening the Political Party System na inihain ni House Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo, otomatikong maaalis sa elective office ang isang opisyal kung lilipat ito ng partido isang taon matapos o bago ang eleksyon. Hindi rin ito maaaring tumakbo sa anumang posisyon sa paparating na halalan bukod pa sa pagbabawal na ma-appoint sa anumang posisyon sa loob ng 3 taon. Mula Kamara, Bongo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bongo! Samantala, ang Office of the Vice President naman nakipagtulungan na rin sa Labor Department at sa Public Attorney's Office para mag-alok ng job placement at legal aid para yan sa ating mga kababayang Pinoy. May karagdagan pang detalye si Bombo Jane Buno. Sa hangarin na gawing mas madaling makuha ang mga serbisyo ng gobyerno para sa mga mahihirap na Pilipino, sinimulan ni Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte ang pakikipagtulungan sa Department of Labor and Employment at Public Attorney's Office upang mapalawig ng kanyang opisina ang free job placement at legal assistance. Sinaksihan ng Vice Presidente ang paglagda ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng Office of the Vice President na nilagdaan ni Undersecretary Zulieca Lopez kasama na ang DOLE at PAO sa Office of the Vice President Central Office sa Mandaluyong City ngayong araw. Sinabi niya na particular sila naghanap ng mga ahensya ng gobyerno na maaari nilang katuwang para tugunan ang alalahanin ng mga Pilipino na umabot sa Office of the Vice President para humingi ng tulong. Dahil dito,
Plano ng kanyang opisina na magtayo ng 1 hanggang 3 karagdagang satellite offices sa susunod na taon. Marami pang lugar ang hindi naabot ng kanyang tanggapan tulad yan ng Eastern Luzon. Karaniwan anyang bumibiyahe mula sa malalayong lugar ang mga kababayan na humihingi ng tulong sa Office of the Vice President. For next year, meron kaming plans from 1 to 3 satellite offices. I-assess lang namin kung gaano ka yung budget namin, paano niya ma-accommodate yung additional na 1 to 3 satellite offices. And kung ilan talaga will end up with, depende sa assessment namin because as an example, sa ngayon, yung Dagupan office gets clients as far as Isabela. Pumupunta sila doon, nag-hire sila ng jeep, nagbabiyahe sila papuntang Dagupan. So there was yesterday there was a meeting with satellite managers and there was a discussion na dapat maglagay ng satellite office sa eastern side ng Luzon. Binigyang din ng Vice Presidente na nakatutok ang kanyang tanggapan sa peace at entrepreneurship programs kaya gumagawa siya ng paraan upang maserbisyuhan ang mga Pilipinong humihingi ng tulong. Karamihan sa natatanggap nilang request ay legal assistance at employment kaya minabuti ng Office of the Vice President na makipagtulungan sa DOLE at Public Attorney's Office. Sinabi ni Labor Undersecretary Felipe Igargo Jr. na lumagda sa MOA sa ngalan ng DOLE at sinaksihan ni Labor Assistant Secretary Leonard Serrano na ang Office of the Vice President Initiative ay ipatutupad sa pamamagitan ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers tupad program ng DOLE. Isang community-based assistance package na nagbibigay ng emerhensyang trabaho para yan sa mga nawala ng tirahan. Samantala, nilagdaan din ni Deputy Chief Public Attorneys Annalisa Soriano ang kasunduan na sinaksihan ni PAO Chief Dr. Persida Rueda Acosta. Tinanggap ni Acosta ang hamon na tulungan ng Office of the Vice President na maabot ang mas maraming Pilipino na nangangailangan ng legal na tulong na binanggit na ang PAO ay maaaring magtalaga ng hindi bababa sa 2 mga abogado para sa bawat satellite office nito sa buong bansa. Gayunpaman, kakailanganin pa rin ng PAO na tasahin ang mga pangailangan ng bawat satellite office para maayos tabay talaga ang mga abogado. Ang Public Attorney's Office o PAO ay binubuo ito ng 2,500 public attorney at 1,000 staff. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo, Jane Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Abangan ang report, diskarte ng ilang mga local government units sa pagsagip naman. Dito po naman sa pagdami na naman ng mga namamalimos sa lansangan habang papalapit ang Kapaskuhan. Pero bago ang balitang yan, mga paalala muna. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin, pasalubong ng bayan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa karagdagan pang balita, Oplan Sagip Kalinga pinaigting ngayon ng pulisya sa Metro Manila kaugnayan sa pagdami ng bilang ng mga namamalimos sa lansangan. May detalye pa si Bombo Chiel Emprido.
Patuloy na pinaiigting ang Oplan Sagip Kalinga ng mga kapulisan sa Metro Manila kaugnay ng pagdami ng mga namamalimos at humihingi ng barya sa kalsada. Una na rito, sinabi na ng pamahalaang lungsod ng Maynila na umabot na sa 300 individual ang nasagip sa kalsada na nasa kustodiya na at pangangalaga ng MDSW. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay spokesperson Major Philip Ines ng Manila Police District, aniya, talagang nire-rescue nila ang mga namamalimos lalo na't papalapit na ang Kapaskuhan. Narito at pakinggan natin si Major Philip Ines sa panayam ng Bombo Radio. Ang una gusto ko lang ipaalam sa ating mga kababayan, itong problema na ito, na monitor natin ito, way back 2001 pa, naka-intercept tayo dito ng isang barko galing to ng Zamboanga kung saan may mga onboard ito ng mga Batyaw, no? At kasama natin dito ang DSWD at yung ating anti-trafficking person ng Camp Crame. At kasama rin natin dito yung NPD personnel natin, particular itong ating SMART yung sa City Hall natin naka-assign. Kung saan identify natin dito yung isang individual na taga-barangay ng Tondo at pinailan natin to ng kaso. Ngayon naman, nalaman natin may pagdagsa na naman ng mga Badyaw dito sa atin, particular dito sa area ng Ermita. At kita natin sa iba pang area dito sa Maynila kung saan nga nung nakaraang linggo nagkaroon ng pagpupulong dyan sa pangunguna ni Lieutenant Colonel John Ibay dito sa mga tao sa residente ng Barangay 12. Nakarescue tayo dito sa tulong ng ating DSWD National at saka yung ating Manila DSWD. At kasama rin natin yung ating mga pulis ng NPD, particular na itong Station 1, Carahabago Police Station sa pangunguna ni Lieutenant Colonel John Ibay, kung saan nakarescue tayo ng 300 na mga Badyaw. At ito ngayon ay nasa kustudiya ng DSWD at yung iba naman ay pabalik na natin sa kanilang mga lugar. Kundi nire-rescue natin from the street. At dinadala natin dito sa mga shelters ng DSWD. Pagkatapos yan, ma-evaluate, assessment, ibinabalik natin to sa kanilang mga lugar. At sabi natin, dinidiscourage natin pumunta dito sa atin sa Maynila. Ang nagiging problema kasi talaga dyan, sabi nga natin, nagte-take advantage itong mga tinatawag natin ng mga anay ng lansangan o yung mga kababayan natin na may maitim na balak na ginagamit itong mga kababayan natin Badyaw para mamalimos at magkaroon sila ng sarili nilang interes. Mga kabombo, nilinaw rin ng Manila Police District na walang diskriminasyon ang lokal na pamahalaan ukol rito. Ito lamang daw ay ang pagsunod sa ordinansa ng lungsod at maging ng pambansang batas na nagpaparusa sa mga magbibigay at tumatanggap ng limos. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chill Imprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Samantala sa Maguindanao muna abay, marami pa rin nating mga kababayan na nandun pa rin sa mga evacuation centers. At nasa linya ang Star FM Cotabato. Nagpatawag ng pulong balitaan si MILG Minister at BARM Ready Head Attorney Nagib Sinarimbo ngayong araw hinggil sa mga updates ng nanalasang bagyong Paeng sa rehiyon ng Bangsamoro. Ayon kay Sinarimbo, mula pa noong day 1 hanggang sa kasalukuyan, di pa rin tumitigil ang rehiyon sa pagtulong sa mga nangangailangan simula sa relief assistance, rescue, medical at iba pang pangangailangan. Nakatutok sila particular sa mga pamilya na nakaligtas sa nasabing bagyo sa kanilang mental development at physical development. Dagdag pa ni Sinarimbo, bukod sa mga maaari pa nilang maitulong, nakatutok sila sa psychosocial interventions upang mabawasan o maalis sa mga pamilya ang trauma na dulot ng bagyong Paeng. Meron pa ring tinatayang nasa 1,475 na mga pamilya na apektado na nasa 40 mga evacuation center sa rehiyon. Ayon sa kanilang talaan, nasa 61 ang patay, 30 ang injured at ang mga nawawala naman ay nasa 13. Official record natin as of 15 November 6 p.m. Ang total na death ay 62. 62 na. Ang injured ay 39, ang missing ay 13. And November 15. Ang total na evacuation centers na natin ay 14. Katabihan niya nasa 13 and then isa sa Bungao. Sa Datuk na meron tayong 4. Sa Datuk din may 5, sa Parang 2, sa Upit 2, sa Bungao 1. So 14 ang total number of evacuation centers
Ang head of families dyan ay nasa 1,475 households. Ang total number of persons ay 7,386. Mas tinututukan ngayon ng opisina ng nasabing ministro ay ang mga bulubunduking mga lugar tulad ng Datu Bla at Datu Udinsin, Suat, Maguindanao dahil sa mga inaasahang mga pag-ulan at pagguho ng lupa. Nakaalerto pa rin ang buong rehiyon sa mga anumang pangyayari o development hinggil sa nanalasang sipaeng o sa mga parating pang mananalasa o sakuna sa Bangsamoro Region. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala, ang PBM port ni si Justin Brownlee na nais maging naturalized Filipino, umusad na itong naturang panukalang batas sa Kamara. May mga detalye pa si Bombo Victor Liantino. Aprobado na sa unang pagdinig ng House Committee on Justice itong Miyerkules ang House Bill 825 o panukala na pagbibigay ng Filipino citizenship sa Gene Kings na si Justin Brownlee. Ang bill na ito ay magbibigay karapatan sa isang foreigner na kilalanin at makamit ang buong karapatan bilang isang Pilipino. Unang hakbang din ito upang makapaglaro sa kupunan ng Gilas Pilipinas si Brownlee para sa nalalapit na 6th window ng 2023 FIBA Basketball World Cup ASEAN Qualifiers. Dumalo naman sa pagdinig ang ilang representante mula sa ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Justice, Department of Foreign Affairs, National Bureau of Investigation at Bureau of Immigration at sumang-ayon ito sa naturalization bill ni Brownlee. Ang naturang panukala naman ay akda ni Deputy Speaker at kasalukuyang one-packman party list, Representative Mikey Romero. Naisumiti na rin ang Bill 825 sa Committee on Rules for consideration para naman sa pangalawang pagbasa. Kapag pumasa ito sa House ay kailangan din itong magkaroon ng pagdinig sa Senado at magiging batas lamang ito pag napirmahan na ng Presidente. Ang desisyon ni Justin Brownlee na maging ganap na Pilipino ay isang dakilang hangarin na maglingkod dala ang bandilang Pilipino. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Pelikulang John Denver trending kauna-unang Filipino film na magkakaroon ng wide screenings ng major cities sa South Korea. May chika dyan ng Star FM Baguio. Hindi makapaniwala ang direktor ng Filipino film na John Denver trending ng kanyang likha ang magiging kauna-unahang pelikulang Pilipino na magkakaroon ng wide screening sa major cities ng South Korea. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa direktor na si Arden Rod Condes, ibinahagi nitong proud siya na ang kanyang maliit na likha ay nakilala sa ibang bansa at hoping ito na suportahan ng mga Pilipino sa South Korea ang pelikula. First of all, it's hard to believe that this is going to be the first Filipino film that will be screened in regular theaters in Korea. Kasi our film is a very little film, low-budgeted film. Again, we never imagined it to be screened even in regular theaters in the Philippines, what more in Korea. Itong film na to, it's very special for me kasi I just did it in my hometown with my relatives and family. Everyone is a non-professional actor except Meryl Soriano. Para ito sa mga kababayan natin, sa mga liblib na lugar, sa mga remote provinces na posible talagang mangarap ng malaki. Hindi namin inasahan na mangyayari to sa kasama ng mga kababayan ko sa amin. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Direk Arden Rod Condes.
Ang award-winning 2019 film na pinagbibidahan ni Jansen Magpusaw at Meryl Soriano ay kwento ng isang 14-year-old na binata sa Antique na nag-viral sa social media dahil sa isang bullying video. Magsisimula na ang South Korean screening ng John Denver Trending sa November 23. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Balik sa panghihinang halaga ng piso kontra dolyar, sa report ng Bankers Association of the Philippines, ang isang dolyar sa Pilipinas ay katumbas siya ng 57 pesos and 35 centavos. Samantala sa ibang currencies naman, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar ay katumbas sa Pilipinas 7 pesos and 33 centavos, Singaporean dollar 41 pesos and 85 centavos, Saudi Riyal 15 pesos and 26 centavos, ang euro naman 59 pesos and 35 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo ka-Star Nation, alam niyo ba doon sa Iceland, isa sa most unique at charming Christmas tradition ay tinatawag na Jólabukka Flood o the Christmas Book Flood. Ito ay isang tradisyon kung saan ang mga tao sa Iceland ay nagbibigayan ng regalong libro sa bisperas ng Pasko at ang nalalabing gabi ay ginugugol nila sa pagbabasa na sinasabayan ng pagkain ng chocolates o pag-inom ng hot chocolate. Sa ating Christmas countdown, 39 days to go bago ang araw ng Pasko. At yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. It's Christmas.
Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa nga Christmas countdown, 39 dias na lang nabilin na Pasko na. Maraming gid nga salamat sa Bombo News Center para sa ato sa nga Bombo Network News. Alas 7:05 minutos na ang nakaligad sa takta ng alas 7 sa gabi. Ayong gabi sulad sang Bacolod, Negros Occidental, West Visayas bilog nga kalibutan nagapalag na ang Zona Libre. Natutunan Zona Libre karon nga daw sang Miyerkules petsa 16 sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. Miyerkules kita subong nga daw. Tuga na sa siring nga simana iya makabay. Ko pod yalagad Bombo Ponce Espino. Tupit alas 9 takna siring nga gabi sa pagadulong sa pagpatpat sa pila ka madraguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, pila ka madraguan, balita sa Batag, sa Nampang, kag sa artista. Sa kamaulanon, iya makabaran nga kahaponanon kag kagabihon. Pagtupa sang ulan iya makabaran diri sa may bahin sang area sang syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Pero tiway magid magdugay nakuntat mga idawla pero ti nakabasa gid sa aton siri madalanon sa pilaman kadlaw sa diri makabaran nga nag antos kita sang kainiton sang aton siri nga palibo. Labing kanopang doon pila ka madalaguan nga mabalita sa mga top stories of the day. Madalaguan nga mga balita lokal. Unong barangay Paul Anyebe, no, ka number 1 kagawad formal nang ragsumpa, no, sa Talatapan o sa Atubang. Di Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Ini man kadungan niya makabaran sa unang adlaw nga pag-report sa alkalde sang syudad sa Bacolod City Government Center sa iya opisina. Ini matapos nga ti unang gipay nga nagka-COVID ni sa after sang trip nila sa Japan. Pagkatapos ang isolation, finally ang iya sining doktor no nagpahayag na nga pwede na sa kuno maka-report sa iya sining Talatapang. Namatsagan tado nagpalang luspad ang mayor tado naglalapsi man no. Ang aton sining mayor no sa dili makabal sa syudad sang Bacolod. Anong bon silingon nagpalang lapsi sang problema nga lulukdohon niya. Isa na dira no problema diri makabanan sa bahin sang transport sector. Anong nahinatnan ano ang kapalaran sang aton nga transport sector sa diri makabanan. Pero ti sige asog punan ta na karon. Pero balik kita makabanan sa Barangay Mandalagan, puro Barangay Anyebe, no, sa dito makabanan sa aton sa mga taga-Pramati, no, pagatutukan ang ining problema sa cholera sa Barangay Mandalagan. So party do nagkanay-kanay na gid mana. No, ganyan cholera importante nga ti nagakuan kita, no, nagahalong, no, kag syempre ti balaon tagid. Kung ano makapayo sa aton iya makabanan no angot sa bahin sang siring kampanya naton sa paglikaw sa bahin sang cholera no diri sa may bahin niya sa makabanan sang syudad sa Bacolod. Hindi lang na para sa Barangay Mandalagan kundi no nga ti para man sa kabugusan sa 61 ka mga kabarangayan. Kaya mo na ginasiling naton no nga makamamatay man ang ining cholera. Samtang dugang pa sa naton nga mabalita kapalaran sa mga empleyado sa Bacolod City Government Center no kay si Mayor Alfredo Benitez kuno no sa diri makabaran sa syudad sa Bacolod nag-anunsyar no sa diri nga ti magahatag no 47,000 pesos ang minimum of bonuses no para sa mga empleyado sa diri makabaran sa Bacolod City Government Center. Ang probinsya ginatalakay tanang iniya no ang probinsya sa Negros Occidental nga bonus no sa diri makabaran sa mga empleyado sa syudad sa Bacolod. Samtang duga pa sinaton iya nga mabalita no report karon ni Bombo Dennis Rubica man sa aton sa nga pagpalagad no diri sa aton sa iyang palatuntunan no sa Bulonta Negro statement ng Governor Bong Lacson. Pagpanindugan nga ang bonuses nga mabaton sa capital employees sa mulamang ang ginapanugutan sang kasuguan. Dinagay na ta demanda nga demand sa kunano da no kay ti sang una mga capital employees nato na anad no sa tag 100,000 tag 120,000 nga mga bonuses
sa bahin sang sa bahin sang tagsa ka bulan sang Disyembre. Nagabaton sila mga kabran sang ilang at bonus, mga 13th month pay. So may statement pa dire karon iyang mga kabran si Governor Bong Lacson. Samtang duga pa sa karon iya nga mabalita iya mga kabran naman sa aton sa nga palatuntunan bauti ka lunosbo man sa mga hitabo naman diri sa bahin niya sang syudad iya sa Bacolod, no? Ini matapos nga isa ka miyembro sa militar. Scout Ranger patay kag 3 kiban pa nga mga persona ang pilason matapos nga magtiruhay ang soldado kag customer sa isa ka bar sa barangay Singkang Airport kay ina sa ang kagahon. Bangod lang kuno sa one battle. O dugangan tani karon kasi makasimpo ka interview balik no sa kay Police Major Joe Puerto. Sa makabaran sang sang Bacolod Police Station number 8 no manudom naton nga tiing napatay amo si Private First Class Edmark Iwayan 26 anyos residente sa Barangay Balintawak sa siyudad sang Escalante. Matapos nga nagkuha sang iya sining bonus no sa makabaran di sa bahin sa siyudad sa Bacolod ini siya ang nag-inom-inom no kaupod sa iya sining amigo no nga konsidente nga namtang ang ila sa ring store sa bahin sang barangay Singkang ang tag-iya sang bar no nga si Jobert Vizem no so grabe magaling iya sa pangalan sang bar yato no mga teke balang nga mapangalan no tiya pangalan sang bar ya Tulips tanigin pa na lang no kaya ka Bastian sa dating ito mag-amo niyang Tulips no tanigin himo nilang chew lips miling duha ka labi o duha ka bibig amo na lang na iya bala no hindi mo siya mag two lips pero ka kuan gid pa matian no pero bar ini Tulips Resto Bar no so makabanan ining istorya bagod la sa on battle na bala no aton leksyon sa aton sining nga mga sa aton sining nga mga tag-iya blasang bar hasta ano ginay ang oras no amo naman ang hibaloon naton abi sa city o Bacolod no kay total tiway naman curfew subong but sa part sang aton sining seguridad kay kabalo kamo basta kaagahon na no maglapaw na alas 12 sang tuwang gabi no o magpangot alas 12 tuwang gabi makasiling kuya to nga ang mga hubog di damo-damo na mo ang mga naka-10 litros na yan damo-damo na kagdo hindi na magkalairo hindi na naka-isrot no kumatakabati sa istorya tagring lunggan no matulukan to sa karon sus nagasurip kag nagadulot man ang panulukan niya sa iya sini nga matulok tinaway gid pulos ng klase ka mga tawo no nga nagainom kamo bala isulod nyo sa inyo sini nga tiyan o hindi nga isulod nyo iya makabaran sa inyo sini nga ulo di amo nagresulta no sa dito makabati diri natapos ang kabuhi sa dito makabaran sa isa ka miyembro sa militar no nga daw assign pa rin sa kuno sa kwan sa bahin sang 94th Infantry Battalion no nga base dito sa bahin sang Cabancalan City no so dapat i-regulate man naton ini no kay susubong mapanyempo ti although iban daw gyud gusto na no daw perti ng paglayaw na why naman COVID no ti lagaw ta inom ta kun ano da no so kung kaysa kung may mga matabo amo na daw hindi na naton mapabalik kag nagalibog ang ulo ko no kun nga ang ti army man ni scout ranger man ni pero nga napatay pa sa no kay ti suno sa istorya no base sa bahin sa Parisayon masang ato nga makapulisan sa police station number 8 no kay nagainom-inom ni Sanday Iwayan ko po sa amigo niya tagiya sa bar si Bisim no sa may nagsulod nga grupo no ni Ulysses Karampatana bao isa pa ni kuno ka bank accountant sang isa ka bangko no amo maliblang bangko nga makapatay man sa tawo nga naga-offer man sa mga loan naga-offer man sa mga credit card prong interest ni perte video munang bangko na nga makapatay sa tao nagay mo sulod no sa munang bangko kay damo mga manog into da no so ti kwan isa ka tinikal man sa kay ti accountant sa kuno mo no sang kwan sang video bank no si Ulysses Karampatana perte kay isog nga bank accountant ni
No, ti nagadala armas. Oh, no? So ang nakuan ko nga ang napanugutan ini ano ini nga bar kulang security, wala sang guard, wala sa kunano, nga magsulod daw wala mga rekisa, no? Ti kun bisan ano pa nga klase sang customer, no? Bisan pulis pa na gani kung naka-civilian, bisan army pa na kung naka-civilian, no? Kung nagatinikal sila ka nagapropabukol sa armas, hindi na dapat sudlunda. Dibla, no? So civilian kontra sa Scout Ranger, ang Scout Ranger damo na ni tinunaan, no? In terms of sa pag-uyas sang armas. Oo, kay ti ang dagwa, kay ti bangod lang kuno sa one battle, no? Kay ti mainom pa sila, tigali kay naghambal kuno tagiyan sa sarado na. Oh, no? Sarado na. Oh, ti do nag binais-bais, no? May mga pagbaisay nga natabo, no? Nagabot sang armas si Krampatana, o ti do nag-react mato si Iwan, pero galing way gid siguro ka kuano, way gid siguro ka tawag sa ka preparar mayo. Or basi ko do medyo may karga naman to, kadamo-damo naman inom. No, paway gid sa ka manage sang pagluphang, no? O ti napatay pa sa sang civilian, pero sa Krampatana, hospital arrest na sa subong. No? So ti ginapatayan sa aton mga kapulisan kay tumiigo man siya kuno sa iya sa ibaga, no? So balaw tayo ko na latest nga medical condition niya kay siyempre sa part man in fairness man, no, sa kay private first class Edmark Iwayan, no, ay makaluluoy man ti hubin no ba, no, bata pa iya makapilapilay niya ang katuig sa serbisyo basi way paniguro 5 katuig sa serbisyo. Ibalaon nato ni karon iya makabran, no, sa aton sa nga mga taga Parmati, no, ang latest pag-investigation sa aton sa nga mga kapulisan sa police station number 8. Ang pamilya nakapalapit na bala, pamilya ni Iwayan, kaya mumulan yung ginahulat ko ro sa aton nga police station number 8 para mag-file sang kaso against sa kay Ulysses Krampatana. Of course, ibalahon taman ni karon ang komento sa Rede Macabran sang kuan ano sang 303rd Infantry Brigade Commander si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Man sa aton siri nga pangalagad, no, diri sa aton siri nga palatuntunan. Grabe nga mga hitabo, no. So muna calling sa aton siri nga mga kapulisan naman no, diri sa baybayin sa syudad sa Bacolod, kay dapat i-regulate naman ining mga kuani, mga bars, no, ang mga nightclubs. Kay kung isa dira man na nagasugod ini sa Nuyay, no. Diri man sa Japon sa lapit na dato sa kuan, no, sa Gondelfield Commercial Complex, no. Ang ining Cristobar lapit na da, no, sa bahin sang dodra man lang gani guro sa palibot, no, sang Golden Field Commercial Complex. Dito duman ito sa una da nga isa man to gani ka kwan nightclub, no, barman, pero do nightclub may saot-saot sang babayi, no, gatable sang babayi nga gasaot nga nagahublas. So may napatay man sang una nga policeman, no, nga nagtiniruhay man to sila, no? So dinha gitinabuhay ang makabanan ang mga kuan, ano, ang mga tawag sa gani, ang mga pinatsanay. Wala mo kung isa mga insidente katabo man lang ko isa nga ti ko sa daw kapasib man lang gani naglabayan ay lang ang panulukan yung duha daw lain na. Kaysa nasiling ko na kung magdalo mga kagabihon, iba niya tinaka 10 litros na ti budlay na insendihon. Kung makabati man sa mamalain nga matinaga do nagatagring ang dulunggan. Sige hibalahon tani karon sa report ni Bobo Cherry Santillan ande man sa aton sari nga pagpalagad. Samtang duga pa sa nga mabalita, no, karon duga-duga mat-check kita sa aton nga correspondent live and direct dito sa baybahin sa area sang Qatar, no, aton sari nga international correspondent si Sir Ivan Caceres. Kulo naton ining nagahilapit nga opening sa Macabran sang 2022 FIFA World Cup. Ano mga preparasyon na subong nga Macabran sa pungsod Qatar, isa ka magabay nga pungsod pero gintagaan sang tsansa, no, nga makauyat sa isang prestiyoso nga event ang 2022 FIFA World Cup, no. So ti dako-dako nga stadium nga pila ka billion of dollars ang bilisan ni. So diri pakita sang Qatar sa nito makabanan, no, ang pila ka bilog nga stadium nga ginobra nila. Kay pakita sa bilog kalibutan nga hindi niya siling sa paggamay-gamay sang pungsod. Hindi na siling nga kung gamay pungsod mo, hindi ka na iya maka-isrot mag patigayon sa siring event.
kundi nga ti isa man sa mga pagabiliban, no, sa organisasyon nga makabaran sa nga FIFA, no, nga ko sa din nakaschedule kita sa buong dito sa bansang Qatar. Sige, FIFA update kita makabaran sa ato sa ring pagparagat may trivia magita karon dari sa ato sa ring para tuntunan. Oras sa Bongo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7. Pagbalik naton, Sir Ivan Caceres, may kupod naton diri live and direct sa bansang Pungsod, Qatar. Ting oras garutos Qatar, mga launa, alas 2. Okay, lapit ni sila sa Saudi Arabia, no? Ada mga area sa Middle East, no? Nga mga pungsod sa dito makabaran, so mga 1 o'clock or 1:30 sa hapon dito sa Bongo. Almost 5 hours man ang gurong abanse na ton diri, no? Pero italita na karon ang makabaran diri sa aton sa ring pagpangalagan. Hatag tanay pila ka mapanumdom, balik kay kita pagkatapos gidamang sini. Stand by. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad ukon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad. Ang main star, amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong, ukon corn kernels, samtang. Ang buko pandan naman, himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
prayers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral Balik na naman kabanan sa ato sa ring nga pagpalagan. Sa buong Borati, Bacolod, Philippines Standard Time, 28 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7. Anyway, damang salamat kay Bombo Dennis Rubicano. Mga kabanan, nabulos sa na temporaryo kagabi. Sige, so update kita na sa ring pinakaulihing sitwasyon karon dito sa bahay niya sang Pungsod, Qatar. By November 19, daw muning opening sa rin mga kabanan sa FIFA World Cup 2022. So, ibaro nato, ato sa international correspondent para nga maka-check kita, early pa sa mga preparasyon dito mga kabanan sa bahin sang Pungsod, Qatar. So, sa kuna, na iya mga kabanan na mga hitabo, mga balantayan naton dito, So, anyway, sa FIFA, ang mga Pilipino hindi naman namuli subong football in short,
Okay, kita diri makabanan no nagakwan man no sang una baw nanugon kita to sang kwan sa pagbungkag ato makabanan sang Ceres Negros Football Club. Bututan ni makahatag man dungog makabanan sa aton diri sa pungsod Pilipinas no atong Ceres FC. Pero ti double piada nga natunaw ato makabanan because man sa siring mga mga hindi maayo nga pag-insindianay sa bahin sa aton nga National Football Club. Diri sa may bahin sa pungsod Pilipinas. Sige, no? So, ari na sa peklinya, check na to, no? Si Sir ako si Sir Ivan Casiras, no? Aton siring correspondent, international correspondent, live and direct dito sa bahin sa Qatar, no? Sir Ivan, sir, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Pon, sa tanan natong mga tagpalamati isang Bombo Radio. Mayong gabi, nag-report ako sa buong live via Doha, Qatar. Yes, sir. So, Sir Ivan, no? Kamusta na dira, sir? So far, no? Ano nang mga preparasyon dira, no? Sang pungsod Qatar sa sinagilapit nga opening sang FIFA World Cup 2022, Sir Ivan. Wow. Sa akong personal observation, when it comes to preparation, I think ma-started ko guro anay sa means of transportation. Ang nandiri sir nga actually na-discuss ko before sa aton nga update ang ginagamit nga means of transportation sa aton diri nga mga spectators kag sa mga fans ang metro nag fully operation na siya, and then ang sa mga public highways naton ging planuhan nila actually ging minimize nila ang tanan nga mga guwa sang salakyan. May ara sila nga mga color coding kung ano lang nga mga plate numbers ang pwede nga makagwa. It's either black or white, private or company. And then sa mga trucks naton kag sa mga dalag kung kasalakyan may mga designated gilangid sila nga oras nga sa ambulan gini dapat magwa. Let's say magwa lang sila from 2 AM early in the morning, tapos ma-end sila like 11. Kay usually ang tanan diri nga roads i-clear sa dapat by 12. Kaya kumbaga ang tanan nga mga spectators kag mga fans nag-start na sila kadto sa mga stadiums as early as 12 sa udto. So amon abla ka rigid sa nila nga preparations, and kung mayara ka man nga private cars, hindi man tanan nga private cars makagwa sa dalan, mayara gyud sila nga mga designated man nga mga stickers and all para nga makontrol nila ang traffic sa dalan. But all in all, sa personal observation ko, since gin-implementan nila inido mga last 3 weeks pa, okay man. Okay gid ang flow sang transportation diri. Oo. Sir, ang ining stadium ang una gid abi nga ang hiwatan nga isang opening ceremony diin sa nga lugar city man sir sa Qatar. Actually, ang opening ceremony nila hiwaton nila siya sa Al Khor Stadium, second largest na stadium. Hindi actually naka-base gid sa city sa main city sang Qatar. Though sa sagwa siya nga banwa sang Qatar. Dako siya, ang kapasidad niya do almost 65,000 ka spectators ang pwede niya ma-cater dito na ang ilang opening. And then ang first match, it will be the host country Qatar and between Qatar and Ecuador. Sa Sunday naman nila hiwaton. So actually ang tanan dire including sa mga netizens ang mga taga dire sa Qatar kag kami man mismo nga nag-obra dire, ma-feel namon ang spirit na bala sang FIFA World Cup and ang excitement sa mga tao man kay since last 2 weeks ago you can feel nga damo na bala sa mga turista and do nag-ibang ang ambiance sang muna bala sang Qatar dire kay dito damo na bala mga turista nga nag-alabot since last 2 weeks pa. Speaking sa mga turista, sir, ang mga ara na gani nga nag-occupy kuno sa mga hotel, but ano ka matuod ini nga dogin pahalin sila sir sa government sang Qatar kay i-reserve ina sa mga tourist gid nga magalantaw sang FIFA World Cup. Tuod na sir? Actually, hindi man siya gid nga ginpahalin sila, kumbaga before before sila nag-designate sa nga muna siya nga mga let's say gitagaan sila sang allowance. Mismo ang ministry nag-issue sang notice sa ila nga dapat by November you need to find some other space para lang nga maka-transfer sila sa ilang balay. So amo na daw kumbaga kung may mga issues nga naguluwa kag balita nga dogin pahalin sila, hindi man naton ma-blame kay actually correct ang procedure,
correct ang notice nga ginhatag sa ila sang ministry or sang government sang Qatar. So Okay. ako personally, kaya damo mo ko bala na batian man diri nga amon ako nung nga mga insights nga gidugin pahalin sila or something na gina priority ang mga tourist, pero personally ako ay makabal nga hindi siya hindi siya hindi siya bala mo nakatuod ang news nga na. Okay. Oh, sige. Anyway, ikuha naton sir kung nabaluta Qatar, no? So gamay-gamay nga pungsod, but ter sabayan sang ilang preparation sa security abi, no? Ano nagdugang sila pwersada, may gid pang mobilize sila abi nga mga civilian nga mangin auxiliary, no? Bulig sa aton nga bulig sa ilang kuan dira, no? Nga mga forces, no? Para nga magbantay sa seguridad, sir. Basically, sir, when it comes to security forces, ang iban nga nasyon, ang iban nga pungsod nag-send gid sang help sa Qatar, especially ang Turkey, ang US, even the Europe countries, nag-send sila sang security forces just to make sure nga ang World Cup subong maging matalunsay bilakag malayo kita sa mga kung ano man ang pwede matabo. Ang tanan ng mga security forces, I personally observe, naga-deploy na sila sa mga malls, bisan diin na sa mga public places, sa karsada. Sila tanan since last month pa, kay do gina-dry run, gibala nila, do grabe ang ilang preparations. And even sa metro, gina-open nila tanan for public para just to test gid bala kung ano gid bala kaya sang metro. Kay first time ni bala nga matabo, bala nga mag full swing ang metro dire, so every weekend like Thursday and Friday, gina-open nila for public para mabalaan ba nila ang dalagan sang metro kung mag-okay siya or magpalya or something. Same sa mga stadium, sir. Last week, nagkadto ako sa stadium sa May Lusail. I was there, tapos nag-sightseeing ako bala kay may pre-concert, tapos ging puno nila ang stadium. Doon mo nablatan do gina dry run nila para bala nga kung may mga technicalities, kung may mga problema, at least as early ma-anticipate nila. Okay. Ang video ni nga ginsend mo diri sir, amo ni sa ang stadium nga hiwatan sang opening. Hindi sir, ang Lusail Stadium nga amo na sa pinakadako nato nga stadium nga may capacity ng 90,000. Ang Lusail Stadium nga makita naton sa video, ang gold na sa bala nga sa lakot or blue pa, amo na dira ang paghiwatan sa atong closing ceremony. Yes, amo na siya. Closing ceremony na siya. Amo ning ginahambal bla sir, no? Basta FIFA World Cup, no? Kung ano kabongga ang opening, mas pagid ang closing, no? Closing, basically. Expected man guro nga may mga fireworks, no? Sa diri kag mga performances pagid, no? Nga hatag diri sir sa opening kay sa closing. Okay. So tapos i-share ko man, sorry. Yes sir. I-share ko man. Yes sir. I-share ko man ang mga some previous months before nag full swing ang tanan diri nga kwan. Do gintagaan mabalas ang memorandum ang tanan, for example sa mga companies nga mga small companies, gintagaan sa memorandum ang ilang office nga dapat by November, especially sa mga construction workers like sa mga labor naton, ginpapuli gid sila na kay ang Qatar nag-impose gid sang law nga dapat by this month untaton ang tanan nga mga constructions, tapos ang tanan nga mga labors just to minimize nga mag-flock ang tao ginpa send home with the proper compensation and vacation leave. Kumbaga do naka-long vacation. And then after that, maybe early next year, pag natapos ang FIFA, they will come back again and continue the project. Kaya usually, balandiri sir, damo pag man sa mga ongoing mga projects, so ang mga labors naton, actually sa part nato nga Pinoy, okay lang hindi kita yung mga blue collar jobs. Ang ginpapuli nila, let's say, mga iban nga lahi, just to do ma-minimize bala ang tao sa Qatar, kay we're expecting at least 1 million spectators, so at least pwede gid nila bala at least bawasan nila na yung tao nga diri. Duwa mo na siya ang medyo let's say ang balon naton medyo masubo nga istorya, pero wala kita mahimo kay duwa mo na ya balang desisyon nila kay naka-well planned ang tanan. Duwa mo na sir. I see. Sir, considering ang Qatar is an Islamic country so mix of different religions in the world, no? Ining mga teams nga magakadto o mga countries nga nagaparticipar sa FIFA. Ano to ano mga limitations, sir? Or may mga gina-apply sila nga mga limitations? Like abi nga di makapakuan abi, no? Makapa-discriminate sang ilang religion or so what? Or nano?
Actually, ang hari dire nagpag-agi sa statement niya before nga we are very welcoming country. We are really welcoming all the nations. Pero ang gina-emphasize na lang gid nga you need to respect our culture because siyempre do first time pa lang ginhiwat ang World Cup sa Middle East kag sa Muslim country which is Qatar. So doon mo lang gina-emphasize na nga dapat kung ano man niya ang gina-respect ya ba ng culture pero dapat we need to respect man kung anong may ara dire. Ang ginbawala niya lang gid dito damon abala sir hindi lagi mag-ubra gid balas ang mga unnecessary gid nga mga hulag sa public. Let's say kung mag-riot kada abi or magmaoy ka daw man abala nila ginakuan gid which is bisan sa aton madon di magid siya pwede. Pero more than that okay sila ya do hindi ka man maka-feel nga do kay free ang freedom mo diri okay man bisan ang mga foreigner diri okay sila ya they can dress whatever they want. Okay. As far as I observe, do wala man sila ginasita kay let's say sabihin natin nga Muslim pero they respect it also. Pero hindi ka lagi dyan mag-ubra sang hindi lang nila nagustuhan. Nga do ka loud gid bala in public. Okay. Oh, so anyway, muna siya, no? So, by the way, sir, opening is, I think this week na, no? Saturday? Yes, Oo. sa Friday. So, may inabot na or halos kompleto na ang mga pungsod nga rada sa Subong? Hindi pa siya 100% pero Oh. since last week inabot na diri ang mga teams let's say ang nasa naramdaman ko team mga Argentina, ang Australia, Switzerland ari na diri nag-inabot na and every day may mga teams nga naga-inabot lang sa Qatar and ang opening ceremony nila actually matabo sa sininga Friday. November 18 pero ang first match matabo sa Sunday pa. Oo. So Sunday, no? So anyway, amo na ni guro ginasiling taman ti bisan pa paano no mabuhi mabla ang ekonomiya sang Qatar. Kaya mo gining padulungan niya mo na Sir Ivan. Oo, sir. When it comes to economy, actually bawi gid sila katama. Tapos may news man ko nga nabasa man nga ang so far sa history ang Qatar ang naka-reach balas ang pinaka-highest nga na spend nila when it comes to World Cup. Kinakadabot sila by 220 billion. The second is Brazil which is 15 billion lang. Dito kadako gid sang margin. Amo na sila ka-grande mag prepare sang World Cup. Pwerte. So kay hindi man magpauliha kay bagay hindi man ni siling nga ko gamay kay ang pungsod dili ka naka-isrot abi uni nakabalo mag-manage, no? So ipakita pagid nila ang ang the more nga expectation dire sang mga nag-host naman nga iban nga mga countries, no? Kumbaga da muna, sir. Tapos ang in addition man sir, kumbaga ang tribute nila sa mga spectators man kasanan nga mga fans ongoing sa stadium. Ako bilang representative sang Filipino community dire, mayara kami gin-invite kami sang ministry man with the collaboration sang Philippine Embassy naton. Magaperform kami sa mga different fan zones kag sa lapit sa mga stadiums while ang spectators nagakadto sila sa venue sa stadium. So most likely ang matabo sina along the way mayara dila different countries, different all over the world. Mag-invited sila tanan and ako do medyo proud man ako mag-represent sa Philippines kay kami ang contingent sa Philippines nga nag-represent promoting our culture as well. So amo na bala nga do medyo busy man ako subong despite sa work ko dire, this is my passion just to perform and to promote the culture. So ako do wala iko bala nakapoy nga magano nga dito ko sadya lang ati sa FIFA do kita ang naga-promote mo kita sa culture naton and we'll be having a performances from starting tomorrow actually as sa December 18. So medyo masahaw kita. Oo. Anong inyo nga iga-perform? Pwede mo kami makakuha na sa isang hint or gabay lang nga abi no nga background sa iga-perform ninyo nga cultural nga culture naton? Actually ang ambal sang ministry sa amon nga kung makita for example kung makita ka mo identify ka mo dayon nga Philippines, so most likely ang i-perform namon na more on Philippine folk dances as maka-costume kami nga naka Philippine costume as well. Tapos ang ibang nga country bahala man sila kung anong i-perform nila pero usually cultural dances for every nation just to promote man sang tanan nga culture sang bilog nga kalibutan.
Sige, no, sa part na sang Filipino community, siguro sir sa ining part no, mapatagalog lang kita no, with regards sa sining mga invitations man ninyo, kamo dira no nga mga Filipino community kawas sa headman dira no, para sa FIFA no, kay kita mga Pinoy ni fanatic man tani sang FIFA or football ni nga tawag sir, Sir Ivan. Sorry sir. So in Tagalog lang siguro sir. So yun nga, sa sinabi ko nung nakaraan, kanina lang, magkakaroon po kami ng mga performances sa iba't ibang venue dito sa Qatar kasi na-invite po kami ng ministry dito, ng government ng Qatar with the collaboration of the Philippine Embassy. So ako personally, bilang residente dito at nagkatrabaho, proud ako na magiging isang part ng Philippine delegate para sa pagkakaroon sa mag-present ng culture natin. So, yun po. Ang mga performances namin ay gaganapin simula bukas hanggang December 20 sa closing ng FIFA mismo. Yun po. Okay, sige. Sir Ivan, basi may tamyawon ka sir, no? Nga mga kapartidusan mo diri sa Bart Sabay sa Western Visayas, sa Region 6. So, sa libat madabog nga salamat Sir Pon sa opportunity kay Ma'am Divine sa pero mi pagtakon bisa despite sa busy ko sa school. Ang tanan ko gid nga relative ang tanan ko makilala abyan mga classmates ko dira sa Iloilo, sa tatay ko dira sa Bambog, ang akon mga utod dira sa may Mirasol subdivision sa ginatindiran ko man sa Lapas, mga Marcelo family. Diri sa Qatar ang akong group, Banyuhay Dance Group Company nga pamunuan sa ngamon nga amay kag Iloy nga si Lex and Net Alamares. Kasi tanan ko nga mga abyan sa upod ko sa trabaho diri. Madamo-damo nga salamat. Sige, Sir Ivan, thank you sir sa sharing time and keep us posted no sa mga event dira sa bayan sa Pungsod, Qatar. Halong ka mo dira sir. Okay, thank you Sir Pons. Madaming nga salamat kag mayong gabi sa inyo tanan. Okay, aton nga international correspondent, Bombo correspondent sa Qatar, Ivan Caceres. Sa sining pinakaligtas sa makabanan nga hitabo nito or resultasyon no kag mga preparasyon sa sining pungsod no sa Dirba Kabanan nga konsidente may isa sa mga pungsod dito sa bayan sa Middle East. Qatar ang kanya siniti dumalas na lapit-lapit dira ang Bahrain no. Dayon ang diri naman sa piyak no Abu Dhabi. Sa at the same time sa bayan sang Saudi Arabia no. Ang capital city is Doha. So di ko na to naton no. Sa Arab country ini no, Muslim ang religion whose terrain comprises in the arid desert no and along Persian Gulf shoreline of beaches and dunes no. So ila capital city is Doha no. So tiba man to no kay ay ni mga group of Filipino group of Filipino community no dito yung makabanan sa bahin sang sa Qatar no maga-perform no nakatahom no o kay gitagaan gi sila kuno tsansa dire gabaga-perform iya makabanan sang sining isa sa mga pag-present aton sa aton nga pag-promote no sang aton nga culture no. So maga-represent sila sa Pungsod Pilipinas. Ay mayo kay ginatagaan nga break ang mga naglanan nga mga rasa dito no sa Qatar no in preparation in addition man sa paghatag dugang kolor sa siniyang kahiwatan no. So ti maga-update kita din from time to time no dito sa ila no kay ito isa man sa mga tumalagsahon no ang ining pag-perform nila kapag promote sa aton sarili nga culture diri sa Pilipinas. Sige, no? So 48 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Diri man sa aton sa nga pagpalagadugangan tapay na, no? Anyway, from time to time naghatag kita diri mga trivias, no? Diri sa aton, no? Sa sining nagalapit, no? Nga pagsugod sang FIFA World Cup 2022. Nagid no nga magampang by November 21, that's Sunday, Monday man Monday, Qatar and
Ecuador, no? Tapos England kag Iran, no? Group A, Group B. Tapos damo pa gid mga pungsod batayan, no? Senegal, Netherlands, United States, Wales, Denmark, Tunisia, Argentina, Saudi Arabia, and many more, no? Ang Mexico, no? France, Poland, Australia, Morocco, Germany, Croatia, Japan, Spain, Belgium, Costa Rica, Canada, Switzerland, Uruguay, Cameroon, Korea, Portugal, Brazil, Serbia, no? Maning mga baskog ng mga kuan, no? Mga team, no? Brazil, Ghana, Iran. So ti mo the rest of the others mga kabe. Germany, wala pa na, no? So Argentina, damo ni mga pungsod ya mga kabanan, no? Makin mo pila kabilog ni mga pungsod ang mga participar sini, no? So bantayan naton ang latest nga mga development, no? Sa mga kabanan sa sining FIFA World Cup 2022. No? So kita mo na to ang kwan, iyan nga alaga. Nami nang pulihan mo, Persian man nagurong kuring niya. Basta doon ako ning kuring ni Sir Ivan mo. Caceres. Sige, the same sekta naman report ni Bombo Ansen Dolsorilla. Personal nang take out yung mga kabanan ang bago nga punong barangay sa Barangay Mandalagan sa atubang ni Mayor Alfredo Benitez. Dahil mga kabanan sa atong sari nga pangalagad. No? So, sa persona ni Kagawad Paul Anyebe. Subong tawgon tanin ni siya, no? Punong barangay Paul Anyebe. Inabase sa rule of succession, no? Sa dito mga kabanan, once kati ang sitting elected punong barangay sa part of isang barangay, kung mapatay mo na sa madiskasya, mapatay sa bratian, no? Mag-resign, matik na nga babulos dira ayang iya sila nga first kagawad. Di ma-appoint pa bala sila, no? Sang ilang number 7 nga kagawad. Kay yati Mandalagan sa magdako-dako nga barangay ini, no? Kag kuan man nang dako-dako man ang era share sini, no? Kag di mo nay ang revenue niya dako man. May mga malls kita diri, may establishments tanan, no? So terms sa income sa barangay Mandalagan dako-dako man. Check naton si Bombo Ansen Dolsorilla kay iti daw dako pagpangkat ini kay Kapitan Anyebe. Kaya ang kaso sang Colorado nagsugata gini sa iyo. Nagligad nga sinimana. Sekta si Bomboan sa Pia Kalinya. Bomboan, may gabi pis kamin. Bombopon, sa unang adlaw sa pagbalik ni Mayor Albi Benitez sa pagtrabaho niya, no, physically present siya sa Bacolod City Government Center. Isa kaina sa mga ginatubang niya amuning pa-take oath, no, sa kaya anay punong barangay na subong, no, Paul Anyebe, Bombo Pons, no, nga siya ini ang first kagawad sang barangay Mandalagan nga nagbulos sa kay sa nagtaliwan ng punong barangay nga si Kapitan the late punong barangay Arturo Bibi Pareño, no, sa barangay Mandalagan. So, official na ginisaya Bombo Pons kaya nag-take oath na siya. Kaya namin ang dapat rin ang DILG sa una nato na interview sa Siliktan, dapat may assumption of office. Kaya gid na iabla Bombo Pons nga fill-upan, gid na iabla na may dokumento kagid. So, amo lang gito yung kulang. But officially, kaya na sa haga sa Bacolod City Government Center, nagpungko na siya. Si Mayor Albi Benitez, ang alkalde sa siyudad sa Bacolod, amo rin mismo na pa-take oath sa iya. Kaya balik gani masako-sako kay ng alkalde kay manti first day of office niya habing nagkadtog sa government center matapos ang masobra isa ka semana nga ginpay dalom siya sa isolation bangod nga nagpositibo sa COVID-19 halin sa ila to nga travel sa Japan. Bombo Pons upod yes ni mga kagrupo ang grupo Asenso. So sulo sa kay kagawad or punong barangay Paul Anyebe natigayon gid kay na subong way pa Manila ginasugilanunan la Bombo Pons ko na sino ang mabulos nga kagawad sa posisyon, no, dra sa may barangay Mandalagan kay ti way pa man gali na lubong si the late punong barangay Baby Pareño or Arturo Pareño.
And subong busy man sila bumupon sa kolera man, no? Oh. Nagduha na nga daan ng kaso man sa barangay Mandalagan. Ang tong pinaka-latest, sa lang sa Purok Luhod-Luhod, tapos ginapang check-yar pa ng mga water filling stations. Kay Manti, BNT Uno, naka mga kaso sa kolera ni citywide, no, or sa bugos ng syudad sa Bacolod, na include rang kaso sa barangay Mandalagan. Kadamo man yung daan dira sa mga bubon, barabong bupons, ini mga open lang yung mga bubon. So, disinfect naman sa City Health Office. Amo ginang ilang ang ginatutukan. Kaya right after sa disinfection, tidugay-dugay, matest mo naman ng tubig kung okay na for consumption sa mga pumuluyo nga dira. Kay maramo man gina yung mga pumuluyo, bumbupon sa barangay Mandalagan. Ang nagasalig man abiya sa deep wells, no? Sa deep wells bala, or inang open lang nga bubon. So, that is why manting mga water filling stations nila, ginapang-checkar man, kaya tiyamakon mo sa bilog ng syudad sa Bacolod, 115 pa rin nga daan ang mga water filling stations nga wala pa nakakomply mo, 115. So, ang balyadra sa Bandalagan, although ginapang-checkar man nila, ginapang-remind man, duway man sa may nagapasaway kung yung mga water filling stations being away nag-comply. So, amo nang ilas niya ginatutukan. Mensahe niya lang para sa mga pumuluyo sa Mandalagan, especially sa barangay hall, kaya siyempre bago kapitan ang mga empleyado iban hambal basi pang islan sila hambal niya bubupon sa ati basta katrabaho ka lang niya padayon ka lang dira nga magatrabaho why man kuno sila sang color coding dira no ana blang kon pula or puti importante nga nagatrabaho lang pamatian ta bala mumupon sang bago pungko nga punong barangay sa barangay Mandalagan Paul Anieve. Certificate of assumption na nag-assume okay. Oo, nag-assume ka. So, okay na dahil officially sa kay Mayor, nag-take oath ka na? Yes, ma'am. So, ano na imo mahambal subong sir kay official na gid na iyang punong barangay ka sa barangay Mandalagan? Sa mga pumuluyo sa barangay Mandalagan ay sa syudad sa Bacolod. Salamat, maluhagin na rin yung tagahin sa time ni Mayor na sa kasaluan niya nakapatilayan yung isang otong office mismo sa kadamo to kalina mga appointments niya yung sulod na gitangaton niya salamat sa Mayor Albi at punong barangay sa barangay Mandalagan rest assured na ginbilin sa amon na previous punong barangay yung amay na sa amon na barangay na nagpaniwan sa manigad lang matadayunon din lang mga legasing na kanyang mga mayon ng mga insuguran sa barangay sa mga empleyado sa barangay. Ang ako na ito nga dahil si Gerald kaya pinatuman niya dahil sa ako ng administrasyon wala niya sang pula at puti, pulo-puti. Basta regardless kung ano pang application, political application o basta nag-obra ka lang sa kaputlan sa barangay, pumuluyo, dito sa Igapon, dito support ng Igapon sa mga empleyado, hindi sila magkakulba. Wala nang mahambal ko subong tapos sa mga projects, na remaining projects for this year, may tinguhaan, hindi lang mahatag sa mga pumuluyo. Wala nga na subong okay. Ano pagida? Sir, ang isagid na subong, sir, ang inablang cholera bala, no, na dugangan kamo isa pagid ka case sa Mandalagan, may disinfection yung ginapatigay ng City Health. Ano mahambal mo dira, sir? Damo pa da mga open nga mga bubon dira sa inyo? Sa bubon na treated na to. Nabutangan na to sang sang turing. Isang nagligad na mga inaglaw. So, ang awareness, nakasubong kaya awareness na kami subong sa pumuluyo sa Purok Luhod, sa subong sa bilog ng barangay ng Dalagan. Ang propose ng meeting ko kagapon, nag-emergency meeting ko kagapon sa council, yung amon itong istoryahan na ingagawon, hindi lang ang Purok Luhod, bilog ng barangay ng Dalagan na mabutangan. Nga na may cholera, wala. Tapos na subong pag-treated na itong nila na water. So, makuha naman ito sa water sample, pag-expect naman, but next week, ang result naman, Sir, mga pila na da kabilog, mga bubon da sa inyo, damo da bubon sa Mandalagan? Ang bubon sa Mandalagan, sa Luhod lang alon, kaya ito kang nabutangan. Pero may harap. Sa Purok Active, nakakadto ko to,
may isama na to ang bubon sa active na nakita namin kay Kalabanan Deep Well. So ang sabdata, may mga purok ng rough estimate lang, mga 5 na nagurong sa agkasa. Ang sa kadatian ko lang wala ka ko sa infection. So dito kay subong ko lang ko nagkasong sa office. Ang kamustaya ang mga water refilling stations niyo dira? Kay isama ni sir mo ang mga water refilling stations bala ginapanawagan niya dapat compliant man sila. Damo man dira water refilling station sa inyo? 3 may sa isa 3. Pero nag-comply na sila sa requirements nila sa city government before. May wala man sa reklamo. Okay. Lang water. Pero ang sira sa so far wala man reklamo. Gita kayo mistake man at tanan sa city health. Ikaw check na naliwas ni Dr. Santos sa Mantigan. May muno sa by January. By sini na mas check liwas ang nila nga mga dati mga filter nila. Dati daan na hindi ka man sure. Sir, sino mabulos sa kagawad? Ang mabulos sa kagawad ay ang council ng Makumpors ang mabulos sa kagawad. For recommendatory, manatada pero si Mayor ginayang ma-appoint. So far, wala pa na-decidean sa council. Wala pa sila ka-decide kung sino ang ilang kay buto-butuhan sa nasa sa council. Di subong na hindi pali sa priority list kay tungod na mayaman na may mga kulerada sa aton. Tapos ang barangay lapit transition period kasubong maybe hindi na malabutan January may ara di kami dito kagawad na ma-appoint. Okay, Bumbuan. So, Bombo Pons, no, nabatian nato si punong barangay na sa mga barangay Mandalagan, no, Paul Anyefe, no. Pero sa pagbalik diri ni Mayor Albi Benitez sa Bombo Pons speaking sa iya sa nga pagbalik sa Bacolod City Government Center, tigin si Villanueva na gidman gin-announce niya ang bonus block sa mga empleyado sa Bacolod City Government Center. Ang mabaton siya ni maximum sang 25,000 nga collective negotiation agreement o kon CNA incentive halin sa siyudad sa Bacolod, no? And subong man ihatag ini siya not earlier than December 15. Both tambalon after December 15, you know. So, and then, by virtue ni siya sa Budget Circular number 2022-3. Aside sa sininga incentives, ang qualified man nga employees will also be receiving sang ilang productivity incentive allowance amounting to 5,000 pesos. Ang ininga bonuses are on top pagid ni siya Bombopon sang year-end bonus equivalent sa 1 month salary kag cash gift nga amounting to 5,000. Nga ang cash gift nga niya Bombopons gina-distribute na ni subong pa lang nga November, no? Subo tambalon diri ang isa ka empleyado pwede siya makabaton sa mga sang bonus nga minimum sa 47,517 pesos kag maximum na 148,891 before the year ends. Kaya di syempre nakasdepende na kung ang sa imo bala nga year end to bala nga bonus nakadepende na kung pila imo salary. Pwede nga salary ka 20,000 or 40,000, 80,000, tapos may ara ka 25,000, may cash gift mga 5,000, may productivity incentive ka mga 5,000. Kundi that's why nga ang iban Rea Bombopon sobra 100,000. Ang iban naman niya mga dira sa 47 di magmanubo sa 47,000, no? So do makayuhom-yuhom man amo man sa provincial capital amo man ang ginasigalununan ti sa siyudad sa Bacolod amo man subong ang natalana man nga mabaton sa mga empleyado, no? So mga 2,100 na dira Bombopons mo ang mga regular employees bala sa siyudad sa Bacolod nga makabaton sang siniya nga bonus, no? Okay. So Bombopons, amo ni so far ang update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo ang Sindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo An. Sindol Sorilia mga report ikikan sa bayan sa Bacolod City Government Center. Wow, 47,000 ha?
pesos ang babaton sa ring abono. So kabay pa nga ti magakadto ina sa maayo nga mga bagay or maayo ang kadtuan sina. No, naturalan na, no? Nga basta may ginasaligan kang bonus siya, pwede ka gidya kapangutang mo, no? Christmas bonus. Nako, no? Sa dito makabanan, no? Sa inawiti, once in a year malang ina, no? Nga mga bonuses ang aton nga mga empleyado sa gobyerno. Sa Kapitol to, ti diskusyonan na dugang karon. 5 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi ti sa mga pumuluyo sa Barangay Mandalagan, no? Way taman ni siling ati dogin hungod gid ini. Ang pagpungko, no, sa dito makabanan ni kuana, no, ni Kagawad Paul Anyebe, no, kagkaron, no, sa dito makabanan amo na ni siya ang punong barangay sang barangay Mandalagan, no, diri sa may bahin niya sang sudad niya sang Bacolod. So ako nga barangay ni ang barangay Mandalagan. So ti may mani kay hambal ni punong barangay Anyebe, no? Nga siling niya ti way man sang no? Way man sang problema sa akon, no? Mapungko ko di ipadayon ko, no? Ang mga programa, proyekto, no? Nga ti ginplano ni punong barangay the late punong barangay Arturo Parinyo. Kag singati way man ko da kwaon da nga mga kwanda, no, mga empleyado, no, nga ko sa dinte ara da ga iban nga obra sa barangay, no, kay padayon naman na sa gihapon. So man yang kampiyon, no, hindi nga ti ko isa may mga iban kita nga nakilala nga sus pagpungko gani kutob sa partido niya pang akomodar niya, no, kutob sa bahin sang iyang kuan ano nga makontra sa politika. Pang panon niya man, no? Pang disugon niya man. Sa in politics, no? Enemies can be counted. But silingon, no? Ang kontra mo pwede pa na isip, no? Kaya ti, para sina. So one step level, one step higher na siya, no? Si punong barangay Anyebe, no? Basi by next election, that's December 2023. No, kung ayuhon niya dako man sa pagpare-elect sa basi butuhon man sa sang tawo. Butuhon man sa sang barangay Mandalagan. O sa mga pumuloy, no, sa barangay Mandalagan, no? Ti nabla succession mo, no, nga ginatawag ti silingon, mga pangapa kapata mangita kapada sang supporter, mangita ka pa sang kuan ano, sang grupo sa organisasyon, no, nga baga support sa imo. Kon may election na, no? So I think this is a good idea man, no? Kaya good right move, no? Man sa nila sakto gini, no? Nga ginimo ni Anyebe kay ti para sa iya, di man sa gusto nga ti butangan sang kolor politika ang iya sinipagka punong barangay. Rule of succession, no? Sa nila makabanan nga ginatawag para man sa aton sa nga makabombo muna, no? So that's why aton panawagan taman updan ang iyang dirato, no, kay way taman kapakot sa kabuhi ta kung itaas ta, no. So may mga bagay gid ya kung isa nga ti ang tao ang distance sa isa ka tawo bla, no, ti way man ginahandom pero ginahatag sa imo. May panagani mo, no, di bla. Pero depende sa mga sitwasyon nga may ginahandom ka ba niya nga ti ginahatag man. Or pero wala mga ginahandom, ang ginahatag mo lang niya sa imo sa ngaton nga makaako. 8 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi sa aton sa ring nga pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Calling anay, no, sa atensyon niya makabanan sang manager, no, sang kuan bala, no, sang Bradco, no. So si Ma'am Josephine Solis, no, isa ka babae ini do, I think do taga Batangas ini, no, kada mo damo na kita reklamo bailang kay makakuan kita, no, makagather kita sa dugang impormasyon, no, kay halin sang una do kita ka-interview ni sa iya, no. Pagkali mo interview ko mapaset kay kuno appointment si ko ka sosyalan man klase ka kuan siya, no, ka manager, no. O kay ni mareklamo ginadihon ginatipon ta lang ini, no, nga inibla sa bahin sang ilang sistema da bla, no, na abot ka muna ka notice ka muna nga ang ila bala nga kundi magsulod kada sa entrance, no,
along Burgos Road, reclamation area, magsulod ka da, tagaan ka na, computerized na mo ang coupon na bala. No, coupon, namatag sa imo, plate number mo na. No, tapos, galing ka ni kaagi, masulod ta da, mapark ka bala, magkuhan ka ng mga 20 minutos, or take 40 minutos. No, pwede ka na dayon niya ka, ano, madugangan na dayon nilang imo nga kwan, no, nga bayad sa parking, no? Tinga mo inihaw, no, daw kalibog ang ulo ta, no? Sang una daw okay man na dada. Duay magani sa problema sa ibili mo nating isa kadlaw ang salakyan mo da. No, sabahin sang pantalan. Ti lipay matatani ka may private nga pantalan di sabahin sang kwan sang Negros Occidental di sa Bacolod, no? Kami pilian tabla kay ti ang PPA ta wala man pulos man pantalan dira sa Banago daw. Daw ay man sistema, no? Ngaton dira nga pantalan sa mo man ning reklamo nila. Pa-explain ta niya, no? Kay Bridco Port Manager Josephine Soles, no? Nga ko sa diin ang sistema bla sa kwan sa pagdugay mo da ti litsebi, no? Kumagwa ka na. Ang problema, ang entrance ay problema mo. Magwa ka sa exit, diyan mo ng problema da, ma'am. Abot ko na notice mo na da, no? Ti nga hindi mo na pwede madugangan ang imong exit or mapadako ang exit mo da. Duwahon abi ang kwan, no? Duwahon ang teller dira, no? Kay kalapad man na. Kaya tendency, no? Nagaluntar hindi pag-insendihan ay, no? Sang driver, kag sang management, kay nga no? Mag-tiner ka, kuti isa man lang ila exit da. Ti ko damura mo sa lakyan, dugangan or dunganan kabi da pag-abot sang barko, sang ruro, pag-abot sang fast crop, o dugangan ka da be, no? Or dunganan ka da. Tapos ikaw may gindulong ka la, tapos sa kagwa ka sobra 20 minutos, kay ginatayman kanila gali. No? Ginatayman kanila. Kay kung mag 40 minutos ka na, ma-charge sila, no? Sa nila or mag 20 minutos ka, ma-charge sila 40 pesos. Di pulo man lang na kapesos, pag kalinibom ng gasulod sa lakyan da. Pero yung pag-charge sa imo, pag tiner mo 20 minutos, hindi niabot silingon, no? Nga nagtiner ka gidaya nga nagpark ka da, nagkunano ka, kundi sa traffic. Do hindi bala areglado ang trapiko dra, no? Sa exit. Amo na atong napangabay ta ko pwede dugangan mo na, no? Sa kay mo manager do di ka abi daw ka palalibot ma sa imo, daw alas 2 kuno sa kagahong kalibot ka pa gani. Di ko magin makita na dang exit da nga perte ka gamay. May isa lang kabilog. Hindi ka maglibot alas 2 gahon, ma'am, kay taway na. Libot ka, no, during the time. Pakita ka. Di kay maglibot kagali kuno do kay maglibot adlaw kay daga pahulom ka man da sa kwarto mo air condition sa hotel na. Grabe nga akomodasyon sa iyan, no? Pero muning mabagay, way pa niya makitaan, no? Kay tindi ta pagulaton bala ang aton lang senedere, ipalabot na ding reklamo, kay tindi ta pagulaton bala nga mag linainay namang tabla ka maglabot sa punto nga hindi ta na mapabalik, no? Areglahon nyo ang inyong sistema dira, no? Sa Bridco, kag ti kuno nyo nang ang sa exit gibla na, kay siling tagani, hindi na makiter ang isa da, no, ka teller. Dapat duwahon duha ang gina-exitan sang salakyan, kadako-dako sa Bridco. Tapos magreklamo, amo pa ni nga nagtiner lang ko di sa pila sang traffic, sokto na ko muni. Dako na nga bagay, especially subong nga ti ang kwarta, kun hindi pagtipigan ni gasom na gaso ginahaboy talang kwarta. Wala man. Kagbati ko kuno hindi lang iya sa principal tubla sang Rizal Elementary School ang kwan, no? Ang palabuyayaw si Solis amo man ni. Perte ko daw hindi ya kuno kwan mo, hindi kuno makaon mangina panghambal niya mo. Pero galing abot simpo ni makasugata sa sang iya nga kwan blada, no? Nga katapat. Tapos gina. Tapos ti daw bati ko kuno daw perti pa kadulom kong gabi ti aryo ang patrol ta naglibot to dulom manggid, no? Tingin di ta na padugangan suga da ka 24 hours operation nyo da sa foreign vessel kuno da nga dungkaan daw ay kabuda kuno maportalets, no? Ti mangihi ka masaka pas barko. Kay isa pagid sa pagid ni reklamo sa diri, no? Ang kuan bala, no? Ang suga, no? Ara na mention ta na, no? Ang suga napagid ang teller, no? Dapat duwahon na da, no? Para nga hindi magkuan kag ang kuan pagid, no? Ang aircon. Wow, teryo.
kuan ka bala magkanto sa dilo, ang lunch bala passenger lunch, no? Ako nung way galandar ang aircon. Ano ang rason? Ha? Nga way galandar ang aircon tapos daway gay kuno ginapabugnaw. Ti karon kun may mga pasyente, may mga pasahero kamo da nga may asma bi ka kinanglan nga hindi dasi pagtamaan ka init da matigok sa da. Kaya nang inalantaw kuno nila revenue. Ti sinumantikalan nyo sa revenue nga sa income nyo lang da pertik dako. O kada tuig sumahon ganito, no? Tuluson la gani pila la gani ka porsentong share sang syudad da. O sa inyo da, no? Dibla sa operation. O tingang hindi ta matagan sa satisfaction ng mga pasahero ta. Kung may iban-iban lang ang mga terminal nga kung makayo lang ang Banago Port ta, katahom kita ni kabarato pa mo. Muning magpadto balik ka Iloilo sobra 1,000 gastuhon mo tapos ang pagtatarg sa pasahero do limbawa do ara mo sa Bartolina na iya kuno ino dira sa Bridco so kabay pa nga ma-address niya kag ti one of these days maka-interview tan sa iya no para mapasabat tabla kay ti publiko involved although private ining kwan nga perto pero more on public ang usage ni. Publiko ang ginaservisyohan sini, no? So gi-expecta ta ni basta private tani mayong serbisyo kag way sa reklamo. Pero dili naglala pagid gani Ti mo laning halungan, no? Kay kabalo kamo may mga kaso bala nga ti sa sobra-sobra nga pagtratar mo sa isig mo kapareho. Nga daw halos lapak-lapakon mo na sa iya. Hindi niya siling hasta mintras mapaumod lang siya. Mabot simpo, initakpakot, magrumintadong ulon sina. Bisan alasalan lang ibuno da sa imo, mamroblema kagid. Ano mo nang tandaan nyo, no? We will treat as a human to human, hindi nga inhuman. Hindi niya sapat ang ginabuyayaw mo da, no? Hindi niya kwan, hindi niya siling sulugoon mo kundi kasubong mo ang tao trabaho man para sa pamilya niya, no? Kung saan sobra-sobra na, ti baylo na ganyang iyang kabuhi na sa imo da. Para lang ti mapagapinan niya man ang iya sa nga dungog. Bla, to mga Batanggenyo do mayo maglalat ang mga Batanggenyo nga area do hindi iya mayo aw. May issue ta na daligad mo. Sige lang, ibalikan naton ini. Anyway, na presenter man lang ini. Maset kita interview siya kay ma-appointment kagid kuno ni sa iya. Para sa interview. 17 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa alas 8 sa gabi sa aton sa ringa pagpalagad. Driman sa bahin sa aton sa ringa para tuntunan. Check tanay no? Okay, matag tanay mga panumdom no. Standby da Bombo Cherry. Interview kita kay Police Major Jory Pertoa, no? Ang hepe sa police station number 8. Ades sa aton sa ringa pagpalagad. Standby, balik kita pagkatapos kidamang sinig. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang fruit salad, anuman nga pamaagi sang pagluto. Importante, sa tion sang Christmas, may dessert nga salad. Makita mo ang containers sang buko pandan, fruit salad o kon buko salad sa refrigerator o kon freezer. Subong pa lang makita na ang dalagko nga mga fruit cocktail sa mga supermarkets. Ang salad nga matamis, very colorful, perfect gid bilang dessert during Christmas celebrations. Inihimo sa canned fruit cocktail, cream, and condensed milk. I-mix ka lang tanan kag i-chill, okay na o kung hindi gani, agod mangin extra special pagidini, butangan sang cherries, more nata de coco or cheese, pasas, kag iban pa nga mga prutas. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon.
ukon makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral. The only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
cells. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Christmas ham as the centerpiece of a Noche Buena, bisan pigado. Importante, may hamon sa lamesa. Makabigman nga ang ham, star of the show during Christmas feasts sa Pilipinas. Madamo na ang mabakal sini sa merkado, gani kada Christmas Eve, indigin madula ang ham. Paborito man ini nga sudanon sa kanon. Ilabi na ang pagluto nga ginabutangan pineapple juice, coated with its glaze and fried until crispy and caramelized. Mayara sang chicken ham o kon pork ham. Ikaw, ano ang imo paborito? Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries. Tara mga kabaran sa aton nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 30 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. So report ni Bombo Cherry Grace Antillan, standby Bombo Dennis Rubica, no? Kay balon naton ining pinaka-latest nga investigasyon sa police station number 8, no, sa Makabaran, angot sa saring insidente sa pagpangluthang kaina sang kaagahon, no. Biktima Edmark Iwayan, PFC Edmark Iwayan, assigned sa bahin sa 94th Infantry Battalion, no, sa Philippine Army, garabase dito sa bahin sang syudad sang Kabankalan. Binawian gini sa sang kabuhi, no, bagod man sa Igo, no, sa iya sining lawas, no, matapos ngini siya ang nagluthang o naglutanganay upod sa suspect nga si Ulysses Karampatana. Ano pang dugang investigasyon sa Makabangka, ano pa, no, may mga kuana, no, ng koneksyon ng kapulisan naton sa pamilya sang sining nasabit iya nga membro sang militar. Check ta si Bombo Cherry Santillan upon sa Police Major Joe Puerto. Latest investigation sa mga kapulisan naton. Sa update, please come in. Yes, babapon sa live kita diri subong sa Police Station 8 kagkaupod naton si Police Major Jory Puerto. Kung sa diin hibaluon naton ang update as regarding sa shooting incident nga nagluntad sa Tulips Resto Bar, Lacson Extension, Puro Calublaks, Barangay Singkang Airport. Sir, mayang gabi, anong update sir sa shooting incident nga nagluntad, sir? So far, kuan ang mga upod sang suspekta nga si Ulysses, may 5 pa nga labot to sa may na injured dito sa Corazon Locsen nga upod naman nga naigo sa TL. So may ngalan na ta, tapos may ngalan ta sang pick up niya ginhapit sa Bamsi, tapos ang armas ko nung patago sa tao nga driver nga nag-drive pick by Santa Lucia. So palipit to na si kabilang mga koday, sir? Ito tanan sila. So si Joseph Jan magahom kang may 5 others na upod. So ang natabo galit nag-inuman sila sa tindahan ni Umoy na may gawaan sa Santa Lucia. Nagkalat ulisin na nagat ni si Ulysses na mag-1 battle sa buwan. So kinakalabas na si Jobert Bisim sa may Tulips, sa may extension, sa may Lacson extension. So gabi na, mga past 12 na. So abot na dito. Nag-stop na bla order, hindi na magpa-order kay gabi na, masira na. Kaya nag-tagiya nga si Jobert Bisim, di kay migway maning army. Ang si Jobert na classmate niya sa Scout Ranger sa training. Pero si Jobert Bisim nga tagiya sang
tulips, wala na niya sa serbisyo. So na bisita yan na ning duwa nga army. So amo na unagabot ni kuno si Ulysses. Ang kaya ay pusil na unagabot alupok si Ulysses. Ni Ulysses ni Edmark Iwayan, pero sa right shoulder di wala mapuruan, siya damo na igo. So pagtumba niya, pagtumba niya, sige lupok ya. Ito ang upod ni Ulysses na igo sa TL, sang 45 niya mo nang was sang upod Joseph. Sir, yung ganyan igo, sir, ni Edmark, sir. Damo siya igo kay tapos kagahon to sa may Corson Locsin, may igo sa ulo, may igo di sa dughan, may igo sa ilok, may igo di sa piyak, sa pusod, dalam sa pusod, kag sa hita. Okay. So, may iyagit sa nga pusil or armas lutang. Or sir, ang pangutan. Si Ulysses, may armas man siya. Siya may una gabot. Suno sa witness ta. So pag kadto tayo na sa ospital sa Bamsiga, pos hindi sa matag sang mga natabo na to, real. Kaya ang abogado ko no nag-advise siya hindi sa mga istorya sa mga investigador kag dapat ara ang abogado. Pag balgid siya wala siya pusil, muna ila to kuno pusil. Sa na siya may pusil kay nagtiyay sila nga duwa mo. Tapos ang mga upod naghambal nga una siya gabot. So, pwede matagaan monitor si Major Puerto, ano? Okay. Sige. Hello sir. Hello sir, mayong gabi sir. Yes sir, si Bong Ponsa sir. No, subot silingon sir sa investigation ninyo subong. Nagwa na diri nga ti amo giniya no ang natutukan ninyo nga una gid ka palupok ining grupo ni Karampatana. Sir, kay kung nakauna ni gabot kan nakapalupok ang army. 45 niya mo. So niya ihaboya kaniya, may sipa niya. But silingon una sa gabot, una sa palupok. Anong armas ni Karampatana, sir? 9mm, no? So 45, ti mas kusog yung 45 yan, no? Kumpara sa 9mm eh. Oo. Palapit-lapit abi ang telepono kay Kwan, kay Major Puerto. Oo. So, anyway, so galing kay amula na sa instinct guro sir ni Iwayan, no, sa pagka-kwan niya, pagka-militar niya, no? Muna that's why nga agabot man sa sang armas niya. Yes sir. Oo. So anyway, kung mag-amusin grupo gid yan ni Karampatana ang nag-provoke sang gamo. Yes sir, kay hindi magpa-order, nagpugos ko diyan nga mag-order kay mainom pa sila. Ti ambal ni Jobert Bisimya nga masarana. Ti mo na naglalisay, may verbal confrontation. Amo na nga naggabot ni siya una. Oo. Ini mga ilimnan da sir sa sakop sa Station 8 kag dira sa Golden Field. Duay man ni mga curfew sir kun ano, depende lang niya sa management kung anong oras sila masara. Sa subong sir, wala pa man taga kon sang curfew. Oo. Sa minor de edad taga implement sang curfew. Ti ang mga ilim na Andrea. So ginapasugta sila mo open bisan hasta maaga? Sa Tuesday, ang mga ito nga pakirang-raning kayo din ng order kay after na kaya mo na tulong isang mga ibang bit na nagapot sa Illinois. Okay, no? So, discretion na nila gali, no? Kung anong oras sila iya manira, sir. Dali ang bander na elementary, pag-dosi pasado na hindi na nila na mag-tatakanda sila. Kaya nagiging alam mo, yung transformo sa mga sirpan sa palibot, reklamo man na ang mga tao, yung nalispundihan na natin nila. So, pastor na wala na paugas ng kagiya, abot sa lalisay, ang piniruhay. So, ano na sir, kami information, kami nabaton, nga wala kuno gwardya sir ang ining
resto bar. That's why nga ti, okay lang kung wa sulod ang mga mainom dira nga may mga armas. Wala gwardiya sir, kay gamay ka ng mga iba. Oo. So, nakita ko ako na matibol. O sa ning along there, yung na lang, wala rin sa gwardiya. Okay. No, so ti kuno sir gina-claim ni sang kampo ni Karampatana nga wala sa armas ano, pero ti galing kay damo witness no sa side man ni Iwayan nga nagabot gid sa una armas no. So hindi na ni malocate subong armas ni Karampatana. Ning ara sa upod niya. Ila sir. Oo. Bali ang nagdulong saya sa Bamsi mo man ang nadala sa armas siya. May titina kami. So ginang-istorya na mo itong ng utod nga i-surrender niyang armas kag mag-surrender sa amon sa Station 8. Okay. So bot sa ang tutukan sang investigasyon ining siling mo to sir pito to no sa side ni Karampatana. O sir, 5 na lang ang So 5 na lang. Yes sir. Oo. So anong natabo niya sa duwa sir? Bali si Ulysses kag si Joseph para sa so ang 5 niya may identity naman kami. Okay. Do lang nagkuha na yung pamangkot ko no. So ang duwa ara na subong sa inyo custody, ang 5 bot singon at large pa ni sir. Yes sir. So kaina dito kami sa may area may nag-negotiate na tong asawa sa tatlo nga ma-surrender ko. Taga Bacolod man to sila tanan sir? Yes sir, drama lang sa Guaan sa Santa Lucia. Okay, sige. Wait, within this day, saan nakapalapit na sa inyo ang pamilya ni Edmark Iwayan? Yes sir, ari kay na ding parent niya, ang live-in partner niya. Anong inyong latest nga istorya na dire sir? Aso sa filing sang case, kada mo lang ginigurong mahimo nila, no? Sir, willing sila mag-file ng kaso. So ginakuhaan na sa affidavit. So mga affidavit mo tong kay Jobert Bisim. Pag ang kay Jobert Villacarlos. Okay. So anong plano sini ang bangkay dalo nila puli balik sa Escalante? Undergo pa ni sa autopsy sir. So ara pa subong sa morgue sang Corazon Locsin. Yes sir. Okay, no? So ano probably nga kaso sini sir i-file ni sa batok sa grupo ni Karampatana? I-file namon yung murder case. So i-accomplish namon ni ang 5 nga hindi mag-cooperar sa amon. So si Judge Joseph Magahom imo namon witness ni. Okay. So kay kabuhi na ang nadula sa nidiri mo no. So kami magsaling ka murder, kumbaga ti daw ginplanuhan sir yan naman. Paano tayo justify nga murder ini? Kay overkill sir. Okay. Damo ego di wala na yabla ning homicide ning nagnaway rambol ara presidente sang homicide. Pero ang elemento sa murder wala na tsansya nga mabuhay ni ang victim ta. Okay. Oo. Sir, posible siguro because ang kalugbon or nakadamo-damo inom si Iwayan. That's why nga ti daw ay gid sa naka-manage mayo sir no, sang gulingon niya no. Yes sir, amo ginaguro sir. Kay ti ang grupo si Karampatana ay mahanap lang nakainom na ni sila pagkadto nila da or mainom pa lang? Nakainom sila sir. So pareho lang sila nakainom. Yes sir. Okay, sige. No, so mas mayo gid siguro sir no kung panaton ini makamiting kamo di tag-iya sa mga resto bar kanti dapat may mga gwardiya ginada nga para magrekisa bala sir no sa mga nagasulod sir, ginalibot man sa pulis dira ginasaway man sila kung maglampas na sa alas 12 nga wala na sang singal para wala may ma-disturbo nga palibot. Okay. Sir, base may panawagan ka sa mga at-large pa nga 5 nga ini nga grupo ni Karampatana, sir? Sa iban nga way intention abito nga masungka?
Oo sir, may gabi sa tanan, madamo ka salamat sa pang Magsurinda ka mo, lagi si Michael, na-driver nag-drive sa pick-up ni Ulysses, hanggang tago ng Armas, isurinda ang Armas, pag mag-imo ka mo treatment kung ano ang mga natabo para ang mga police hindi na wala ng bisiga. Okay. Sige, no? So, daw, kuhan man lang garo, sir, no? Considered as case solved naman lang identify man ang mga suspect. Yes, sir. Sige, sige. Okay, Major, tama. Salamat, sir. Yes, sir. Okay. Bumo, Cherry. Yes, Bobo Pons. Pwede ka na kagwa-gwa. Kaya daw ginakuha kita sang signal na tondra. Para ka proceed ka na lang sang imo continuation sa imo nga report, no? Bobo Cherry. Yes, Bobo Pons. Magwa-gwa kita diri para mag-lani ato niya signal. Okay. Sige, no? 45 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Bobo Cherry. Go ahead, Che. So, Bomba Pons, magtutok man o kung magabulig man sang investigasyon ang 303rd Infantry Battalion sa Brigade. shooting incident nga nagluntad. 303rd Brigade. 303rd Infantry Brigade. Kaya Bomba Pons, so bali magabulig man ini sila sang investigar kung paano ini nagluntad ang shooting incident kag kung sino ang involvado sa mga sa amuni nga insidente, Bomba Pons. So bali sa mga amuni nga circumstances palantawon Manila kung ano ang mga kinalain-lain nga anggulo kag paano ini nagluntad, Bomba Pons. So bali magatipon man ini sila sang mga witness kag mga information para mahibaluan nila kung ano gid ang ugat kung paano ini natabo, Bomba Pons. So bali ang ini nga biktima bali naka ni sila ng bali rapid deployment force ang 3rd Infantry Battalion. Okay. So bali Bomba Pons, bali part ini siya sa augmentation sa area para ma-focus ang focus of a military operation. So bali suno kaya Brigadier General Pasaporte hindi gid ako no okay, Bomba Pons, ang pag-inom-inom sa bar. Kaya especially ang lisensya sinisang mga militar nga magapadulong lang diri sila sa sudad sa Bacolod para sa magkuha sing kwarta, Bomba Pons. O ko na sweldo ini nila or bonuses. So bali so karon amo pa na ilahulton nga investigasyon kung ano pagid ang ginobra diri sa mga militar kay hindi na pwede ang pag-inom-inom sang bar, especially nga lain daan ila lisensya, Bomba Pons. So bali lainan ako no nga istorya so no pa kay Brigadier General Pasaporte. Amo na ganing so ugay na nga silingko mag-inom dapat sa tiyan hindi sa ulo, no? So bagay ko ng taon tabing sitwasyon kun way nagpabaya man lang to abi guro si Kwan si Iwayan nga way mabinagpakita nagabot sa armas niya ba si ini mato sa matiruhan, no? O basi ma-preempt pa to ya ang gihon ninday Kwan ano nanday Karampatana kay pagkakita ni Karampatana sang armas ti dito ni Ulysses mo to nagatiruhay sila nagpitkanay sila sang gatilyo nila, no? Yes, at sakto gid Bomba Pons kay syempre ginunahan ini sila daan na bunot ni Ulysses kaya na lang gid sila nagbato. Madepensa naman lang sa pero tanon mo kay napuruhan man siya, no? So bali tibay sa anyos ang edad, dugay na ni siya sa serbisyo, bago pa lang? So, bali, mag-uhan pa lamang ini siya, Bomba Pons, kaya syempre iya nga, mandaan nga designation, no, kaniya nga, yes, private pa lang siya, Bomba Pons. So, bali, baguhan pa lang din siya, kag bata, padaan 26 anyos pa lang, ti amo pagid na pagahulat pagid Japon sang investigasyon o kung matapos ini ang investigasyon sang mga militar kay syempre makandak man sila sang investigasyon nga ilaman, Bomba Pons. Okay. So Bomba Pons, yari bala pamatian nato na pahayagi kan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Yung na-receive ko ang report this morning kay Taraga,
it was forwarded to me. Nasa siling ko kung amon natabo. So, I have instructed ang concerned unit namon diri to investigate kung ano gid ang natabo, kung mga circumstances nga natabo ito, and kung ano gid ang ang regarding sa makatipong additional information, especially sa mga naka-witness. So, siling ko para hindi man fair, no, kung ano gid ang incident na balatamon. So, bali, sir, si PFC Edmark Iwayan, sir, sa diin siya, sir, na destino? Ini siya subong ay sa Rapid Deployment Force, no, sa mga third ID. So, ini sila ay part ni isang augmentation force diri sa area. Wala niya naman na previous month, may mga operations sila sa area. So, sila niyang augment coming from third ID para magdugang sa forces namon diri sa area for focus military operation. And surrounding sa yung initial ng mga report siya kung sa linggo as part of the Rapid Deployment Force yang dito siya, no, so kung moto na tabo. So ang gamay ng background, so ano ni siya, no, nag-lisensya accordingly nga for personal matter na mag-follow up sa iyang finances sa Bacolod City. Siyempre wala naman natin para ma-support mo sa iyang pamilya. So ginupdan niya sa iyang food. Hindi mo pwedeng isa lang, no, mag-guwa sa area. So natagan ni sila nag-lisensya na ginatubang nila request niya somehow sa finances niya o official business niya sa Bacolod City. So and ano na, no, nga initial naging kasultan man, and accordingly namit na ng tagiya, no, 2 leads na initial, no, and may another group accordingly upod siyang suspect man. So alteration between ang tagiya kag ang mga suspect. So pero siliko we have to investigate kung ano gid ang natin. Sir, okay lang na, sir, na gatumpok sila inom, sir, or gakadto sa bar? Dapat hindi, no? I think kung ano man ang purpose nila, ay naglisensya sila na, I think, mag-withdraw for their finances. So, okay lang naman, wala mong problema. So, mo na nga dito sila sa basa. That is another story. That is why siling ko is ma-investigate. Di ba pwede na silang isa na coming from hindi mo pwede na usually ang mga SOP dapat hindi lang isa na may upod na may companion to ensure man for mga security. So hindi mo pwede na silang isa mag-alin sa area. Hindi pa naman masiling nga. Tungkol nga lato-lato naman na kanda kayo investigation pa naging na circumstances. So kung may araman, so hindi lang sa kung depende sa result ka po. Kung ano man ang investigation, so study mo na. Kung ano ang mga recommendation, so if they have violated something or not. Okay. So, Bombo Pons, kabay pa nga magsungka naman ang 5 ka mga suspetsado o kon involvado sa shooting incident para man ibaluan kung ano gid o kung ano gid ang ginsuguran sang ini nga shooting incident, Bombo Pons. Sige. Salamat gid, Patrol. Bombo Pons, report gikan sa Patrol, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Sige, isa ka masubo nga balita. No, sa makawag kabangon isa ka katapos ang militar, no, ang nalutangan patay kay inasang kagahon. Diba na, kabay pa ngati makalabot na, no, sa tanan nga may membro sang PNP, sang AFP, no, sa Makabanan ang pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte hindi gid magkadto sa mga ilimnan, no, kay ti sa case nga ni kuno naglisensya lang makuha sang bonus. No, so ti pagkuha sang bonus naghapit sa limang amigo niya, nakainom-inom, naghinagaray, no, ti nagresulta sa hindi insakto
ang panwertihon niya makabran ni Private First Class Edmark Iwayan. Balata dugang may investigasyon din no sa aton nga mga kapulisan dira sa police station number 8. This time nga counter report ni Bobo Dennis Robica no dugang eksplanasyon ni Governor Bong Lacson sa bonus sang mga Capitol employees. Bobo Dennis, report please come in. Bomo po sige na pasiguro kag na pasalagid karon sa aton gobernador nga ang anuman nga mga bonuses nga mabato sa aton provincial capital employee this coming December ang amuning mga kayuhan no nga nasaad sa aton kasuguan kay madagduman sa madagat report nga ining IBES sa aton nga mga provincial capital employee nga ginabaton sa malawig na nga mga tinuig may arinising disallow the kwan daw gina flag down na ni siyang kuwa ginisallow na ni hindi na maghatag mo po sa mga kahapon reportan ligad nga daw nga instead nga IBES amo na ang performance bonus na lang no? Nga i-base sa ila sweldo bombo pons kay silo kay Governor Lacson nga hindi na ni mahatag kay in due time base kon magbalik man sa aton nga provincial government kag sunod kay Gov Lacson nga base bala kon mag-retiro sila sa ulihim mga empleyado ibuhin ini sila nakaisumo nga na disallow kaya kaso na sa pupos mo ining mga IBES sa ginhatag previous years previous administration may ari na subong appeal ang atong provincial government sa sa Korte Suprema nga kay ginkuan nimo daw ginadala ni gin-appeal sa aton nga provincial government sa Korte Suprema bangod sing sining pag-plug down o pag-disallow sa nga kuwa. Kasi kay Gov Lacson nga dito na pagsigihon samtang wala pa desisyon ang korte. Kung mapadayon pag-atag sa IBES kaya nga mabalik manigyapon sa aton sining mga empleyado. Pati anta si Governor Eugenio Bong Lacson. We will now be giving what is allowed. No? We will already stop the policy of giving knowing that it will be denied. No? So let's already stop that because at the end of the day, if we continue with that, apektado man gyapon ang employee when said employee retires, i-minus man gina siya. Minus gina siya. We have to return. Actually, we have to return. But in the meantime, atong previous na deny na sang COA, ga-appeal pa kami. No? But we have never won any appeal. So might as well stop it already. And if we get a positive result sa Supreme Court, then we will continue it. No? So yes, it will be less than what we used to give. No? But let's be realistic already because you'll be happy now, but later on, especially when you retire, you need every centavo, di ba? And then gali, i-minus lang because may utang ka. Even before that pa yata, sige lang ta appeal, no? Christmas is within us, di ba? It's not all about money. It's about, being with your family. It's about reconciling with your loved ones. So, and besides, government employees are still better off than many of us. Definitely better off. Kung po sa moto nga pag-klaro, no, pagkatag ni Governor Lacson nga tiko, nanong nasaad sa laya. Amo lang na ihatag tanay para di problema. Kung di mas na problema, Kapitang Tulis, kaya may arakig mas na mabaton, pero mas manubo-nubo lang gamay, posible, sang sa nabaton nila sa naligad nga tuig bumupons. Importante may ara. Ang lain ko wala. Importante may ara. Sigurado na nga may ara. Gamay na kung ara bilog. Sigurado nga may ara. Pag gamay-gamay lang, sang nagligad nga baton lang na Desembre, nagligad nga tuig bumupons. Sige Update report gikan sa Capital Provincial, si Bobo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo. Sige. Salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Sa ato sa nga pangalagad, no? So bagay ati iban sa gobyerno nakuha na no. Pero ti pagbaton bonus, rekta pa makal sa mandumanan da. Di pa ginom-inom kay basi maglain pang linyadas na, no? Kag matabo pa ang indi amo. Sige, no? So bago may nag-react sa aton sa ring kuano kin pamunuan tam lang yung isyu sa Bread Cobla.
Terminal fee nila mahal pero hindi namin ilang facilities like CR sa waiting area sa mga ferry boat. May terminal fee 40 pesos pero ang kuan mo kuno kalimbawa mo na kuno do ara ka sa Bartolina. Pwerte kay init-init ang passenger lunch da. Kay nagatipid sila no? Tapos may ginahulat ka nga barko kag delayed sukton ka. Huti amo na siya 40 pesos mo tong gina siling ko gina, no? So ari diri si sino gani no si may nag-comment man diri gani ari ni siya no daw seaman ni siya no siling niya diri niya nang kami nga mga crew sang barko da bisan taga diri kami sa Bacolod hindi kami kagwa kay kag makapuli no may layi sila sang ila ko gringon ang bread ko ay tingahaw no nag-drop off lang kamo pwede ka kapuli kung may tsansa malang ti daw ta mo hindi niya himo-himo niya mga sentimento ini no sa mga utod naton nga nagreklamo sa management sa barko so una daw sang lain na manager okay man ano pag-abot sa Pinsulis dito naglain doon nag-wat sinangguaw ang sitwasyon dira sa bread ko calling sa attention mo dira ma'am no kay gusto ta pasabton kasi ni para mangin patas man ta no kag ti kung may ano mga programa pag na iya nga gusto ipatuman dai kaayo sa mga pasahero pwede gid nga ipatuman 58 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi ari nato sa FIFA World Cup trivia isa naman sa mga balantayan nga players sa palabuton nga FIFA World Cup mo ang Polish professional footballer nga si Robert Lewandowski. Si Lewandowski ang isa ka Polish professional footballer nga nagahampang bilang striker para sa La Liga Club Barcelona. Kamo man ang captain sang Poland national team. Nga kilala bangod sa iya positioning, technique kag finishing. Si Lewandowski ang ginakonsiderar nga isa sa mga best strikers of all time kasubong man isa sa mga successful players sa maragtas sang Bundesliga. Siya ang naka-score sang masobra sa 500 senior career goals para sa club kag pungsod. Si Lewandowski ang nagaagom o kung nakaagom sang masobra sa 130 kama-caps matapos nang in full international para sa Poland hamalin sang 2008. Siya ang membro sa ila team sa UEFA Euro 2012, Euro 2016 kag 2018 FIFA World Cup kag Euro 2020. Bangod sa statistized ka mga international goals, si Lewandowski ang all-time top scorer para sa Poland kag third overall men's international goal scorer sa Europe kag nagasunod sa kay Ferenc Puskás sa 84 kag Cristiano Ronaldo sa ika-117 nga pwesto. Siya ang nagdaog sa IFFHS World's Best International Goal Scorer Award sang 2015-2021, IFFHS World Best Top Goal Scorer Award sang 2020 kag 2021, kag IFFHS World's Best Top Division Goal Scorer Award sang 2021. Siya ang nagdaogman sa IFFHS World Best Player sang 2020 kag 2021, kag European Golden Shoe para sa 2020-2021 kag labot sa 2022 seasons. Siya man ang giningadla bilang Polish Footballer of the Year sa napulo na kabeses sa kag Polish Sports Personality of the Year sang 3 ka tuig. Sang 2020 si Lewandowski ang nagdaog sang Best FIFA Men's Player Award kag UEFA Men's Player of the Year Award. Ang FIFA World Cup 2022 ikaduha nga World Cup ni Robert Lewandowski kag ginalantaw nga iya naman mangin ulihi. Sige, no? So 2 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 9 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad. Alang-alang na ato sa ring tiyempo, standby na kamo sa Santos Rosario. Ayon agad Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa pagpamati. Miyerkules kitang presentasyon, petsa 16 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2022. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas.
Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginansa sa krus na manaray kaginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito magakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya.
Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang amay.
Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nga gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian,
matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa salangit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong man akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw.
Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo.
O Diyos, kay giluwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosario. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one.
the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,